Network News Noontime Edition. Araw po ngayon ng Biyernes, Abril 28, taong 2023. Sa ulo ng ating mga balita, ang Pilipinas at Chinese vessel na malapit ho sa Spratly Islands muntik magkabanggaan, patuloy na samot-saring reaksyon ang inaani kaugnay pa rin ng naturang pangyayari. Mahigit 100 Chinese vessels naman na itala ng Philippine Coast Guard mula Abril 18 hanggang 24. Criminal charges laban kay suspended Negros Oriental 3rd District Congressman Arnie Teves. Inaasahang maihahain na raw ng Department of Justice sa susunod na linggo. At sa ating pong international news, may update tayo sa United Nations Security Council na nananawagan sa Taliban na tapusin na ang mga paghihigpit sa mga kababaihan. At sa ating balitang palakasan, retired boxing legend Floyd Mayweather Jr. muling lalaban sa ring, habang sa basketball naman, ang Boston Celtics abanse na sa second playoff elimination matapos talunin ang Hawks sa Game 6. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa ating mga detalye. Mga kabombo, mga ka-Stardation, mainit pa rin ang nararanasang temperatura sa malaking bahagi ng ating bansa. Lalo na ngayong tanghali, pumapalo ng 40 degrees Celsius ang na-monitor sa port area lungsod ng Maynila. Ganon din sa iba pang mga lugar sa ating bansa. Batay sa monitoring ng Bombo Weather Center, mananatili ang ganitong kalagayan ng temperatura hanggang mamayang alas 2 ng hapon. At ito mga kabombo ay inaasahan din hanggang sa mga darating na araw, batay pa rin sa naitatala na record ng mga eksperto. Samantala mga kabombo ka-Sternation, tumaas sa 12.3% ang positivity rate ng National Capital Region o NCR o ang bilang ng mga taong nagpositibo sa COVID-19 ayon sa monitoring ng Octa Research Group. Sa pinakahuling data, sinabi ni Octa Fellow Dr. Guido David na ang bilang ay isang 4.2% na pagtaas mula sa 8.1% noong nakaraang linggo. Kung matatandaan, nakapagtala ang bansa ng 506 na bagong kaso, 350 na nakarecover at 4,446 ang aktibong kaso ng COVID-19. Dahil dito, umabot na sa 4,090,215 ang kabuuang bilang ng kaso sa ating bansa. Sa mga bagong kasong nabanggit, ang National Capital Region ang nakakuha ng pinakamaraming bilang na may kabuuang 197, Rizal na may 35 at Laguna na may 29. Una na nga rito, umabot na sa 12.9% ang positivity rate ng ating bansa. Sa mga karagdagan pa nating balita, na antala ng barko ng Chinese Coast Guard ang paglalayag ng patrol vessel ng Pilipinas na lulan yung mga mamamahayag sa pinagtatalo ng bahagi dyan sa West Philippine Sea na nagdulot ho ng muntikang banggaan. Ang bahagyang pangyayari na muntik na hong mauwi sa aksidente ay nangyari dyan sa may Spratly Islands, ay pinakabago naman sa sunod-sunod na insidente sa pagitan ng China at Pilipinas sa naturang bahagi ng karagatan. Ang Armed Forces of the Philippines ay isa sa mga nakabantay din hinggil pa rin sa naturang mga pangyayari, at dito mga kabombo, mga nagkataon na mga mamamahayag ang laman ng naturang sasakyang pandagat upang sumubaybay at kumuha ng ilang impormasyon hinggil pa rin sa kalagayan ng West Philippine Sea. At dito na nga nangyari ang nasabing insidente, 1,670 kilometers na pinagpapatrolyahan dyan sa West Philippine Sea. Ang BRP Malapascua at BRP Malabrigo ay halos matabunan ng mga malalaking alon dahil naman sa ginawa ng Chinese Navy at Coast Guard, at inutusan pa na umalis sila sa bahaging iyon ng karagatan. Ilang ulit ho mga kabombo na nagkaroon ng radio challenge, at yan ay upang palisin ang ating mga tauhan ng Philippine Coast Guard sa nasabing bahagi ng karagatan. At sa international name, ito yung Second Thomas Shoal, at kung saan ay nakatalaga yung Philippine Marines sa isang rundown Navy ship na naka-ground naman sa naturang lugar. Ang Second Thomas Shoal ay humigit kumulang 200 kilometers away mula ho sa
pinakahuling isla ng Pilipinas dyan sa Palawan at mahigit 1,000 kilometro naman mula sa pinakamalapit na pangunahing landmass ng Hainan dun sa China, kaya't higit na malapit pa rin kung ihahambing ang teritoryo ng ating bansa. Sa mga balita naman doon sa Department of Justice, itong criminal charges laban kay suspended Negros Oriental 3rd District Representative Arnolfo Teves Jr. inaasahang ihahain sa Department of Justice sa susunod na linggo. May nakalap na impormasyon ukol dyan si Bombo Victor Liantino. Kinumpirma ng Department of Justice na nakatakdang maghain ng kasong kriminal ang National Bureau of Investigation laban kay suspended Negros Oriental 3rd District Representative Arnolfo Teves Jr. sa susunod na linggo sa tanggapan mismo ng Department of Justice. Ang kasong ito ay kaugnay pa rin sa karumaldumal na krimen na nangyari sa probinsya ng Negros Oriental na ikinasawi ni Governor Roel Digamo at 8 iba pa. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya, kaharapin ni Teves mga kasong multiple murder at multiple frustrated murder at sinabing ipagbibigay alam nila ito sa mambabatas. Ipinaliwanag pa ng kalihim na natagalan ang proseso ng paghahain ng kaso kay Arne Teves dahil gusto nilang masiguro na matibay ang kaso at ito aniya ay nangangailangan ng maraming trabaho. Si Teves ay nananatiling wala sa Pilipinas habang nagpapatuloy ang isinasagawang investigasyon sa pagkamatay ni Governor Roel Digamo. Upang mapilitan umuwi ng bansa si Teves, pinaplansya na ngayon ng Justice Department ang designation ng mababatas bilang isang terorista. Sa oras kasi na maikonsiderang terorista si Teves ay mapipilitan ang mga otoridad ng bansang tinutuluyan nito na arestuhin ang mambabatas at ipareport pabalik ng Pilipinas. Sinabi pa ni Rimulya na nakatakdang magpulong ang Anti-Terrorism Council sa mga susunod na araw upang tanggapin ang lahat ng ebidensya laban kay Teves para formal nang masimula ng designation proceedings. Gayit pa nito na totoong may pattern ng terorismo kung susundan niya ang kanilang isinasagawang investigasyon. Si Arne Teves ay ang tinuturong mastermind sa pamamaril patay kay Negros Oriental Governor Roel Digamo noong March 4 ng kasalukuyang taon at sa 8 iba pa na nadamay sa pamamaril. Patuloy ring iginigiit ng suspendidong mambabatas na wala siyang kinalaman sa pagkamatay ni Digamo at sinabing wala naman itong mapapala dito. Narito ang bahagi ng pahayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya. Kasi may pattern yan eh. Alam mo, may abogadong salita na salita. Pero hindi naman siya humaharap, hindi niya nilalabas sa kliyente niya. Kaya irrelevant kasi yung mga tao naman. Hindi kasama sa usapan yun. Diba? Pero ito, may pattern naman talaga na killings. Kung finalo nyo yung Senate investigation o kung pinafollow nyo, meron talagang pattern of killings na nangyayari. Natakot ang mga tao. Para sa Bombo Network News, Bombo Victor Liantino nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 8 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Mahigit 100 Chinese vessel na ho ang namonitor mga kabombo na mataan ng Marine Patrol vessel, yung mga sasakyang pandagat ho ng China na binabantayan pa rin dyan sa West Philippine Sea. Yan ay sa tala mula Abril 18 hanggang 24 at ayon ho yan sa ulat ng Philippine Coast Guard. Sa isang pahayag, sinabi ni Coast Guard spokesperson Commodore J. Tarella na ang mga sasakyang pandagat na ito ng Chinese Maritime Militia Vessel, isang People's Liberation Army Navy corvette at meron din hong 2 China Coast Guard vessels. Anya, nagsumiti na ang Philippine Coast Guard ng ulat sa National Task Force West Philippine Sea na nagpapakita ng pagkakaroon ng mga barkong pandigma ng China na kung saan ay patuloy ang paglitaw ng mga sinasabing Chinese Maritime Militia Vessels sa loob mismo ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Ayon kay Tarella, malapit sa Sabina Shoal, 18 Chinese Maritime Militia Vessel ang nakita ng Philippine Coast Guard. Ang mga sasakyang pandagat ng China ay hindi tumutugon o kaya naman ay sumusunod sa utos ng Philippine Coast Guard na umalis sa naturang lugar pagkatapos ng maraming radio challenges. Sa paligid naman ng Territorial Sea ng Pag-asa Island, sinabi nito na 4 pang Chinese Maritime Militia Vessel na tila nakikibahagi rin sa mga aktibidad sa pangingisda ang itinataboy ng mga sasakyang pandagat ng Pilipinas. Sa iba pang
ibang mga balita, muling binuksan ng Korte ng Muntinlupa ang paglilitis sa isa sa dalawang kaso ng droga laban kay dating Senator Laila de Lima, ngunit isang araw lamang. Sa utos na may petsang Abril 24 taong kasalukuyan, pinagbigyan ni Muntinlupa Regional Trial Court Branch 204 Judge Abraham Joseph Alcantara ang mosyon ng prosecution na muling buksan ang paglilitis upang payagan ng isang abogado ng Public Attorney's Office o PAO na tumistigo bilang rebuttal witness. Inaasahang testigo sa korte ang abogado ng Public Attorney's Office na si Dimiter Huerta ngayong araw. Si Huerta, ang officer in charge ng Public Attorney's Office para sa serbisyong administratibo, ay isa sa dalawang abogado na tumulong kay dating Bureau of Corrections Officer in charge Rafael Ragos sa pagpapatupad ng mga affidavit na nagsasangkot kay de Lima sa kalakalan ng iligal na droga. Kalaunan ay binawi ni Ragos ang lahat ng kanyang mga paratang laban sa senadora o dating senadora na sinasabing pinilit siya ni dating Justice Secretary Vitaliano Aguirre II na magsagawa ng ilang mga affidavits. Tinutulan ng koponan naman ni de Lima ang hakbang ng prosekusyon na muling buksan ang paglilitis at sinabing ang panel ng mga prosecutor ay sumang-ayon na isumite ang kaso para sa desisyon. Gayunpaman, sinabi ng korte na mananatili ito sa schedule para sa promulgation of judgment na nauna nitong itinakda noong May 12, 2023 o taong kasalukuyan na kung saan ihahayag ng korte ang hatol nito kay dating Senator Laila de Lima at kapwa-akusado na si Ronnie Dayan. Doon naman tayo ng mga pag-uulat mula sa ating mga kasamahan. Ilang guro, mga kabombo, magkakaiba ang kanilang tugon doon sa iminumungkahi na paglalagay ng air condition unit sa mga silid paaralan sa gitna huyan ng nararanasang napakainit ng panahon. Alamin natin ang mga nakalap na impormasyon ni Bombo Kelly Cordero. Magkakaiba ang naging tugon ng ilang guro sa iminumungkahing paglalagay ng air conditioning sa mga silid-aralan kasunod ng nararanasang sobrang init ng panahon. Ito ay matapos ang iminungkahi ni Parents Teachers Association Federation President Willie Rodriguez na dapat gawing air condition ang mga silid-aralan sa mga public schools para maiwasan ang sobrang init na panahon na nakakaapekto na sa pag-aaral ng mga estudyante. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo kay Ginang Pillarina Garcia, isang guro sa Aurora Quezon Elementary School, anya, ngayong tinabla ng Department of Education ang naturang panukala dahil sa kakulangan ng budget, hindi rin daw siya pabor sa ideya ng mangolekta ng budget sa mga magulang. Dagdag pa daw kasi ito sa mga gastusin ng mga magulang at lalabag ito sa no collection policy ng DepEd. Ang tanong ko lang is nakuha ba yung consensus ng karamihan ng lahat ng magulang tungkol dito kasi ang sa pagkakaalam ko may pinapatupad na zero collection policy ang DepEd. Kung iyon ay ibibigay ng mga magulang, so lalabag tayo doon sa policy na yon. At the same time, yung mga bagay na hihingin pa sa kanila, makakadagdag pa yon ng gastusin sa mga magulang, makakabawas pa yon sa pwedeng pangulam nila sa araw-araw at hindi naman lahat kayang i-provide ng magulang. Samantala taliwas naman ang naging tugon ni Ginang Lea Favillar na nakakatanggap umano ng reklamo sa kanya mga estudyante dahil sa sobrang init ng panahon. Anya, ang iba daw ay inuubo, sinisipon at nilalagnat at hindi na nakakapasok ng klase. Kaya pabor daw siya na malagyan ng aircon ng mga classroom para mas makapag-focus ang mga bata sa pag-aaral. Para sa akin po, pabor po ito, lalo na po sa mga bata kasi kailangan po nila ito para yung bang makapag-focus po sila talaga ng maayos sa kanilang pag-aaral po. Kasi kapag mainit po, nahihirapan po sila lalo na po sa naiinitan, kailangan magpaypay pa sila, kailangan ay gumamit pa sila ng kung ano-anong mga para lang maibsan yung init na nararamdaman ng mga bata. Sa section ko po, karamihan po sa kanila ay lumiliban po sa klase talaga kasi po yung iba po sa kanila inuubo, sinisipon, yung iba nilalagnat dahil po sa naiinitan po sila. Una na rito kung matatandaan, sinabi ni DepEd spokesperson Michael Poa na may budget restrictions ang DepEd at binigyan diin na maaari namang ipagpatuloy ang klase kahit na mainit ang panahon sa pamamagitan ng alternative delivery modes. Nauna na ring sinabi ng naturang ahensya na may karapatan ng mga pinuno ng paaralan na suspindihin ang face-to-face classes at
gawin muna ang klase sa modular distance learning dahil sa matinding init ng panahon at pagkawala ng kuryente sa ilang lugar sa bansa. Samantala sa survey naman ng Alliance of Concerned Teachers, lumabas na malaking bilang ng mga guro sa bansa ang nagsabi na nahihirapan silang magturo dahil sa mataas na temperatura ngayong tag-init. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat. Para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Yes, may Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! Ganyan ang Dunkin' D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin' hot or iced coffee, hot choco or hot choco java in 1 grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin' D Coffee Box! Sa karagdagan pang mga balita, mga kabombo at Kastar Nation, inihayag ng Philippine Statistics Authority o PSA na ang Western Visayas ang may pinakamabilis na lumalagong ekonomiya noong taong 2022. Ito ay dahil nalampasan nito kahit ang national average noong nakaraang taon. Ang rehiyon ng Western Visayas ay nagtala ng paglago ng ekonomiya na 9.3%, sinundan ng Cordillera Administrative Region na may 8.7%, Davao Region na may 8.15%, sinundan naman ng Central Luzon na may 8.11% at ang Bicol Region na may 8.06%, gayon din ang Cagayan Valley na may 8.0%. Ang Calabarzon na may 7.8%, Central Visayas na may 7.64% at ang Ilocos Region na may 7.60%. Nauna nang iniulat ng Philippine Statistics Authority ang pambansang average na paglago ng ekonomiya na 7.6% para sa 2022 na lumampas sa target ng gobyerno na 6.5% hanggang 7.5% para sa nasabing taon. Kabilang sa mga rehiyong nagtala ng paglago na mas mababa sa pambansang average ay ang National Capital Region na may 7.18%, Mimaropa na may 6.3%, Eastern Visayas na may 6.8%, gayon din ang Zamboanga Peninsula na may 7.5%, Northern Mindanao na may 7.18%, Soxargen na may 6.59% at ang Caraga Region na may 5.9%. Kuha naman tayo ng update mga kabombo, yung Special Investigation Task Group 990 o 990 kilograms na inaalam pa ho sapagkat ito'y droga, inaalam na rin ho nila yung pinagmulan ng nasabing volume ng drugs na nasabat mula kay Police Master Sergeant Rodolfo Mayo Jr. Alamin natin ang mga update ni Bombo Marlene Padiernos. At tracking ng Special Investigation Task Group 990 upang alamin kung saan nagmula at ano ang pinagmulan ng nasabat na 990 kilos illegal na droga mula sa lending firm ng dating Police Master Sergeant Rodolfo Mayo Jr. The Philippine National Police spokesperson of Philippine National Police Public Information Office Chief Police Colonel Rodrigo Maranan, malayo nito na alamin kung saan nanggaling ang sangkatarbang droga na ito na paunti-unti bang inipon o dinala ng sa naturang lugar ng isang bagsakan. Pag-amin ni Maranan sa ngayon ay hindi pa makumpirma kung ano ang mga ito at kung ang pinagbalang ng mga ito ay mula doon sa kinupit na droga ng mga iba't ibang mga operasyon na isinagawa ng mga sangkot na pulis sa nasabing krimen. Una nang sinabi ni Philippine National Police spokesperson Police Colonel Jim Fajardo, hiwalay na pahayag na bukod sa isinasagawang pagbubusisi ng National Police Commission sa naturang kaso ay tuloy-tuloy pa rin ang isinasagawang pagsisiyasat ng Special Investigation Task Group 990. Kaugnyan, narito pang bahagi ng pahayag ni Philippine National Police spokesperson Police Colonel Jim Fajardo. Remember what we said last week po, ang dire-diretso po yung gagawin na mag-iimbestiga po ng SICG. What they released 2 weeks ago are only the initial findings, limited only doon sa 42 kilos po na kinula. But with respect doon sa other matters revolving doon sa operation po relating to the 990 kilos, yung SICG po and tuloy-tuloy po mag-iimbestiga. That is separate entity po doon sa investigation at fact-finding inquiry na sinasagawa po ng NAPOLCOM. Yan ang bahagi ng pahayag ni Philippine National Police spokesperson Police Colonel Jim Fajardo.
Kaugnay nito, inirekomenda na rin ang Special Investigation Task Group 990 na magsagawa ng background checking at lifestyle checking sa mga tauhan ng Philippine National Police Drug Enforcement Group, kasabayan ng pagtutok ng pambansang pulisya sa pagsasampa ng kaso laban sa 49 na mga pulis na kabilang sa mga isinasangkot ngayon sa naturang kaso na iligal na droga. Samantala sa ngayon, Bombo Dennis o Bombo Alaysa ay narito tayo ngayon sa Camp Aguinaldo at ating inaantabayan ng pagsisimula nitong pagdiriwang ng closing ceremony ng pinakamalaking joint military exercises sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos na Balikatan Exercises 2023. Sa Bombo Network News, ako si Bombo Marlene Padiernos nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Nakatakdang talakayin ng mga alkalde sa Metro Manila ang posibilidad na pag-regulate sa mga negosyong mataas ang konsumo sa tubig. Ito ay upang maibsan o mabawasan ang labis pa ring epekto ng krisis sa tubig, lalo na at nakaamba ang matagalang El Nino sa buong bansa. Ayon kay Metro Manila Council President at San Juan City Mayor Francis Zamora, nauna nang umapela sa kanila ang Metropolitan Waterworks and Sewerage System o MWSS na kung maaari ay limitahan ang paggamit ng tubig ng mga kumpanyang mataas na konsumo. Nakatakda na anya ang pagpupulong ng mga alkalde sa buong Metro Manila at aalamin ang desisyon ng bawat isa ukol dito. Kasama rin sa kanilang tinitingnan ay ang posibilidad ng regulations o regulasyon sa mga car wash, swimming pools, golf courses at iba pang mataas ang volume ng tubig na ginagamit para sa maintenance. Pero paglilinaw ni Zamora, pag-aaralan pa rin naman ng konseho kung magiging akma ang gagawing hakbang para sa pagpapatuloy ng operasyon ng mga nasabing kumpanya. Doon muna tayo mga kabombo, mga ka-Star Nation sa Bicol Region sapagkat yung sobrang init daw ng panahon ay nakapekto rin doon sa mga atleta na nagkakaroon ho ng Regional Athletic Meet dyan sa Bicol Region. Ganon din ho sa iba pang bahagi ng ating bansa. Kaya talamin na ho natin ang mga update dyan sa report ng Bombo Radio Naga. Bombo Dennis, Bombo Alaysa, naging init ng panahon ang isa sa naging pagsubok sa mga atleta dito sa kakatapos pa lang na Palarong Bicol or Modified Palarong Bicol 2023. Naging pagsubok nga ang init ng panahon para sa mga atleta na sumabak sa Modified Palarong Bicol 2023. Mababatid kasi na mayroong mga malalaro na wala ng malay sa gitna ng torneo dahil sa mataas na temperatura, pero kaagad din na nilapatan ng paunang lunas dahil mayroong naka-standby na mga medical workers na handang magbigay ng asistensya sa lahat. Sa kabila nito sa panayam ng Bombo Radio Naga kay DepEd Regional Director Dr. Gilbert Salsad, sinabi nito na sa kabuuan naging maayos at maganda naman ang isinagawang Modified Palarong Bicol 2023 ngayong taon sa pagkikipagtulungan ng mga lahat ng mga delegado mula sa iba't ibang lalawigan sa Bicol Region at maging ng lahat ng mga lokal na pamahalaan na bumuo or nabuo ang suporta sa nasabing torneo. Aniya, naging economical pagdating sa expenses ang nasabing event at naiwasan na rin na maging spreader ng COVID-19 virus dahil mayroong mga itinilagang venue para sa iba't ibang sports event. Samantala, itinanghal na overall champion sa kakatapos pa lang na Modified Palarong Bicol 2023 ang mga delegado mula sa lungsod ng Naga. Ang nasabing torneo ang nilahukan ng mga atleta mula sa Albay, Camarines Sur, Camarines Norte, Catanduanes, Masbate, Sorsogon, Iriga City, Legazpi City, Ligao City, Masbate City, Naga City, Sorsogon City at Tabaco City na mayroong kabuuang 2,000 delegates. Nakasungkit ng kabuuang 76 gold, 58 silver at 59 bronze ang nasabing mga manlalaro upang maitanghal na kampyon ng nasabing sports events. Pumangalawa naman sa overall ranking ang mga delegado mula sa Camarines Sur na mayroong 56 gold, 63 silver at 68 bronze. Sinundan din ito ng mga delegado mula sa Camarines Norte na nakakuha ng kabuuang 46 gold, 32 silver at 62 bronze habang ang mga manlalaro mula naman sa Ligao City na nasa pang-apat na pwesto ang mayroong 43 gold, 16 silver at 20 bronze.
Nasungkit naman ng mga delegado mula sa Sorsogon ang pang-5 pwesto na mayroong 38 gold, 18 silver at 16 bronze. Matapos ang nasabing palarong Bicol 2023, ang mga student athletes na nakakuha ng gold or first place ang nakatakdang sumabak sa elimination round upang malaman kung sino ang magiging pambato ng Bicol Region na lalaban para sa isasagawang palarong pambansa 2023. Kaugnay niyan, nakiusap na si Sadsad sa lahat ng mga prinsipal, coaches na mga manlalaro na ipagpatuloy ang kanilang training upang maging handa ang mga ito sa isasagawang elimination para naman sa palarong pambansa. Sa pangkalahatan, naging makulay, maganda at matagumpay ang paligsahan ng mga atletang handang ibandera ang kanilang galing at nire-representang lugar. Mababatid na nagsimula ang palaro noong Abril 24 at nagtapos naman ngayong Abril 28, 2023. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Dr. Gilbert Sadsad. Itong ginawa natin na modified Palarong Bicol 2023, masasabi natin napaka-successful, as in napaka-peaceful naman. Wala tayong masyadong hinarap na mga major problems. Ika nga sabi ni Miss Venus Rar. Although meron ding mga konting problema, pero manageable naman. Yan ang tinig ni Dr. Gilbert Sadsad, ang Department of Education Bicol Regional Director. At yan ang ulat live dito sa Bombo Radio Naga, Bombo Eddie Fernandez para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Samantala, yung education officials at iba pang mga kinaukulan, mga stakeholders ika nga ay hinihimok ng mga senador na isalang-alang yung technical vocational programs at iba pang mga posible na maging competitive yung antas ng ating edukasyon. Alamin natin yan sa report ni Bombo JC Galvez. Hinihimok ni Senadora Pia Cayetano ang mga opisyalis ng Kagawaran ng Edukasyon at iba pang kinauukulang ahensya na isaalang-alang ang Technical Vocation o TechVoc program ng Don Bosco Technical College bilang isa sa mga modelo sa pagpapahusay ng competitiveness at employability ng senior high school graduates sa ilalim ng K-12 program. Ayon kay Cayetano, sa pagdinig ng Committee on Basic Education sa Senate Bill No. 2022 o ang Batang Magaling Act, sinabi nito na kawili-wili na obserbahan ng Don Bosco model kung isasaalang-alang na ito ang pioneer sa TechVoc na edukasyon at pagsasanay sa bansa. Narito pakinggan pa natin ang bahagi ng payag ni Senadora Pia Cayetano. Matagal na silang may TechVoc, Mr. Chairman. Matagal na silang may graduates ng TechVoc with the current 10-year program. So nung nagkaroon ng grade 11-12, sila pa yung hindi na-accredit kasi wala pa silang grade 11 and 12. And yet, I think everybody will know na they've been churning out TechVoc graduates quite successfully. So parang may disjunct talaga, di ba? Sila pa ngayon yung na left behind in that sense kasi napilitan sila magdagdag ng 2 years. And if I may speak for Senator Alan, that's always been his concern. No? Nagdagdag tayo ng 2 years, how successful were those extra 2 years of education. Nagpayag pa si Cayetano ng pagpayag na ayusin ang pagbisita sa Don Bosco para sa mga miyembro ng 2nd Congressional Commission on Education o EDCOM 2. Kung matatandaan, inieg ni Senator Wing Gatchalian ng mga estudyante na napipilitang kumuha ng ibang senior high school strand mula sa mas gusto nila dahil sa unavailability nito ay naharap sa mas maraming gasto sa tertiary education level. Nirisito ng mambabatas sa pagdinig ng Senado matapos magpresenta ang Department of Education ng isang tracer study na nalaman ng mga nagtapos sa senior high school ay umaharap ng mga hamon tulad ng nahihirapan sa mga signatura, non-crediting ng senior high school subjects at rejection sa degree program sa pagtataguyod ng mas mataas na edukasyon. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 29 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Bombo International News.
Pinagtibay ng United Nations Security Council ang isang resolusyon na nananawagan sa Taliban na mabilis na baliktarin o tapusin na ang lahat ng mga paghihigpit na hakbang laban sa mga kababaihan, partikular na ang pagkondena ng pagbabawal nito sa mga babaeng Afghan na nagtatrabaho para sa United Nations. Ang resolusyon na nagkakaisa ng pinagtibay ng lahat ng 15 miyembro ng konseho ay nagsabi na ang pagbabawal na inihayag noong unang bahagi ng Abril ay nagpahina sa human rights at humanitarian principles. Sa mas malawak na paraan, nanawagan ang konseho sa Taliban na mabilis na baliktarin ang mga patakaran at gawi na naghihigpit sa mga o sa pagtamasa ng mga kababaihan sa kanilang mga karapatang pantao at mga pangunahing kalayaan. Binanggit nito ang pag-akses sa edukasyon, trabaho, kalayaan sa paggalaw, pantay at makabuluhang partisipasyon ng kababaihan sa pampublikong pang-araw-araw na kabuhayan. Hinimok din ng konseho ang lahat ng estado at organisasyon na gamitin ang kanilang impluwensya upang isulong ang isang pagbaliktad o natapusin ng mga patakaran ukol sa nasabing issue. Luzon, Visayas at Mindanao. Yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Bombo Radyo Iloilo, ang flagship stations ng the undisputed #1 radio network kinakantry ang Bombo Radyo Philippines. Adlaw kita karon sang Huwebes, Abril 28, tuig 2023. Sa gihapon, ini ang imo alaga nimo ang Kurman, Bombo Chama Blanco Hovera. Sa mga nagapanguna kag dalagkuan karon nga mga balita sa aton sining pagpangalagad. Arnis Teams ang Iloilo overall champion sa Western Visayas Regional Athletic Association Meet. Aton karon niya kilalahon ang mga bugal sang Iloilo delegation. Sa dugang pa nga mga balita diri sa aton sining pagpangalagad, Councilor Romel Duron nagpanawagan nga dapat mangin responsable ang mga konsihal sa ginahimo sa sulod sang konseho. Nagtuad man nga nagapatigid sa kay Mayor Jerry Treñas kung ano ang kayuhan para sa syudad sa Iloilo. Kagagin panugyanan niya man ang kasubong niya nga konsyal nga laino na ang style sini sa konseho. O kung madumduman mayara man sang komento batok diri sa kay Councilor Cabaluna ining si City Councilor Romel Duron. Sa iban pagid sini nga mga balita, 2,000 ka mga mangrove mga biyan itanom sa banwa sang ahoy buwas ngadlaw. Ti kon si Engineer Neil Ravina pagani amuning isa sa mga importante man nga lihok agud iya nga makakombat kita sang ginatawag sini nga climate change, ang regreening. Ang Environmental and Management Bureau or Environment Management Bureau nagpanumdom nga hindi pagpailigon sa suba ang water waste. Kay pila sa mga factory dire kag subong man mga arosira, pila sa mga ining mga sentral, sugar central. Sa aton sini nga mga kabombo, tiway man sila nga daan sa water treatment or water waste treatment facility. Tingila sini nga style para nga maglimpyo sila sa ila sini nga sugar mill, mga millers din mga milling nila dira equipment. Sa aton sini nga mga kabombo, tingin na pailig lang nila sa subae. Isa man ini sa nagahatag sang malain nga epekto sa aton sinikaron iyang surface sa water. Kag Biyernes kita subong padayon kita nga nagabaton sa inyo sini iyang mga entries para sa Buena Mano Salvo Year 17 na promo sa Bombo Radio kag Star FM. Ang deadline sa pagulog kag paggabaton sa mga entries tubtob lamang Sabado las 12 sa udto diri sa istasyon sang Bombo Radio. Sa aton sini nga barangay draw sa Legazpi City proper kita buwas ngadlaw. Ang deadline naman niya sa pagulog sa mga entries dito tubtob launa sang hapon. Preparar man kamo dira sa mga taga barangay Legazpi City proper kay 8 ang magadaog sang tag 1,000 ka pesos kag 2 ang magadaog sang tag 500 pesos cash sa aton sini nga video okay challenge.
Oras naton 34 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Nag-standby karon sa linya naton si Bombo Chari Sumagpao direktamente sa Banwasang Kalibo. Kaupod niya ang makabing naton mga bugal nga atleta sang Iloilo. Overall champion sa Western Visayas Regional Athletic Association, Arnis Team sang Iloilo. Bombo Chari, sa report, please come in. Yes, Bombo Champ, maayong udto sa aton sininga mga kabombo live kita diri subong sa bahin sa nga Kalibo Aklan sa may biliting area sang aton sining mga delegado sang probinsya sang Iloilo kon sa diin live kaga aton upod subong kag ginapabugal hindi lamang sang banwa sang Kabatuan Iloilo kundi sang bugos nga probinsya sang Iloilo kag bugos nga Western Visayas kay ang Kabatuan Arnis Team diri paagi sa Kabatuan National Comprehensive High School Team, both secondary boys ka girls Bombo Champ amo ang gindeklarar nga overall champion sang Western Visayas Regional Athletics Association meet. Kaupod naton subong live Bombo Champ ang coach sang Arnis boys nga secondary boys kag secondary girls si Coach Mike Bangiran kaga iya diri ginapabugal subong nga nakaagom ang aton sini nga Arnis team sang 17 ka medalya kag ang 17 ka medalya nga ina puraw tanan ina Bulawan Bombo Champ. Sir, maayong udto. Mayong udto Bombo Champ no kag mayong udto Bombo Radyo. Coach Mike, congratulations kid. Congratulations sa inyo sini sa bugo sining team. Kumusta? Anong pamatsyag karon kay overall champion kita sa Western Visayas Regional Athletic Association meet? Bombo Champ, thank you gid no kag excited gid kami kag ang bilog nga team para sa next naman nga preparation sa aton nga palarong pambansa sa Marikina. Okay, mga ano pa lang ni sila mga elementary, secondary boys and girls. Paano nimo na handle Coach Mike kag ma-i-share sa ila imo man sini kinaadman sa patag-iya sang Arnis bilang ila sini nga coach Coach Mike? As coach, syempre hindi naton kaya kung kita lang no. Of course, kinanglan man naton may mga passion kita sa sports, sa coaching, kag dedication sa aton ubra aside sa bilang maestro no. Ang coaching kag mag-handle sang team is very challenging. So next aton nga trainer no. Dapat kinanglan nato ng mga national caliber kang aton nga trainer nga akon man teammate dati ang ano man advantage sa amon nga team man kay kami mismo ako kag ang trainer teammate kami dati sa palarong pambansa man. That's why nga isa ka edge namon kag ang coach sang secondary girls man coach man namon dati sang nagpalaro kami. That's why nga hindi budlay para sa amon mag-team up. For us, bisan sino man siguro ang athletes ang i-handle naman, kaya naman magdaog, kag kaya naman mag-represent kang aton nga region sa palarong pambansa. Okay, Coach Mike, ano nga event ni ang gindag-an naton kay may specific event ni siya eh. Anong tawag sina? Anong term nga ginagamit sa Arnis? Actually, may duhan siya ka event which is anyo. Ang anyo, performance na siya. Then labanan. Ang labanan, full contact event nga nag-away gid sila using sticks. Si anyo, the choreography. Then, nakuha nato ng gold sa anyo, especially sa team events. No? Nakuha nato ng piraka category. Out of 6 categories, 4 ang nakuha naton sa girls, 4 ka golds. Kag 4 golds man sa boys. Then sa labanan category, out of 5 nga categories, nakuha naton tanan nga golds sa secondary boys. Kag nakakuha man kita isa ka gold sa aton nga secondary girls. Okay. So, ano ang mga mambal naton basic training abi or advice sa anyo kag sa labanan nga ginpakigbahin ninyo nga mga coaches kag inyo man nakita nga gin-deliver sang inyo siniya nga mga
players karon o kon ng mga membro sang team sang Arnis sa Iloilo, Coach Mike? Ang ginagawa naman Bombo Champ, no, whole year round training kami. Why kami nagahulat na sang CDSA meet para mag-training. Bale, pag start pa lang kang enrollment, start na kami din training. Even sang summer pa lang. Then nag-expose kami sa mga nakalinlain nga mga tournaments outside DepEd. So ang amon nga mga athletes ginatimaan namon nga maka-join with the help and support man sang aton nga municipal mayor sa Cabatuan, no, si Doc Boboy Pueyo, kag ang aton man nga principal sa high school nga si Sir Valente Lauro, nagasupport siya sa aton nga sports program. Isa na ka mga bagay nga kinahanglan naton para magadaog kita sa higher meet. Okay. Now, Coach Mike, interesado gid ako kag gusto ko mabalaan paano nyo ginapili ang isa ka estudyante abe nga mangin kabahin sang inyo team kay ti kung maghamba, for example abi randomly magsunod ikaw sa isa ka classroom kung makita nimo ang mga estudyante, hambalon mo nga sino gusto mag-intra sa Arnis team, ti damo ang interesado, no? So paano ninyo makita ang X factor sa isa ka atleta? Paano niyo na gina-determine nga amo ni siya nga bata, nami ni siya i-train, may potential, kag kung magsulod siya sa amon nga team, sigurado gid ako nga makadalagid sang Bulawan nga medalya ini para sa Western Visayas. Paano niyo ginapili ina, Coach Mike? Yes, at first nag-train kami Arnis summer clinic, no, during summer. Then sa elementary gid kami nag-start Bombo Champ. Kay ang aton nga grassroots gid kita ma-start grade 3, grade 4, grade 5, grade 6, like mga 40 students. Diyan kami nag-train. Then ginapa-join na namon sila sa competition. Later on, pag mag-selection na sang athletes, may trainer gid kami na nga nag-handle nga siya lang gid ang bala pag-abot dira, kay kami as a coach kami sa may teacher kami sa school. So kung kami lang mismo hindi man namon kaya, that's why nga nagapangayo kami ka bulig sa amon nga trainer para siya mismo ang kang athletes nga magpili kag para mag-compete sa aton nga DepEd nga sports program. So far this year, ano mga challenges nga inyo sining nasugalaw along the way in preparation, selection sa mga athlete nato na Coach Mike? Medyo challenging gid Bombo Champ kay halin kita sa pandemic. So ang aton nga mga learners halin sila sa 2 years nga modular. So bag-o pa lang kita kabalik, medyo naiyawan kami ka train kananda kay nag-stop ang sports for 2 years. Then academically hindi man namon sila mapabayaan. That's why nga medyo challenging kung paano nila ma-maintain nga ang academics nila hindi nila mapabayaan, and at the same time nga magadaog sila. Proud gid ako magambal nga as a coach may mga athletes kita na with highest honors nga naga-grades in that like 95 up, 90 to 95. Naga-excel man sa academics? Academics, yes. Aha, okay. Coach, may gusto ikaw pasalamatan sa sining kadalagaan karon. By the way, tanan nga miyembro sang team Arnis sa Iloilo from Cabatuan Comprehensive National High School, no? Ang aton nga secondary boys and girls tanan sa Cabatuan National Comprehensive High School. Then ang aton nga elementary girls sa Cabatuan Central Elementary School nga nagkuha man sila sang 3 ka gold medals. Okay. Coach, may gusto ikaw i-recognize, pasalamatan sa kadalagaan man sang Arnis team sang Iloilo? Una-una ang aton nga trainer, no, nga si Ryan Robles, nga ang effort na halin sa lower meet hasta subong, hasta sa palarong pamansa, no, why nagit kami kagang amon nga municipal mayor Doc Boboy Pueyo halin sa CDSA meet, pati yung mga equipment namon nga kinanglan namon ginatinguan gid nga makompleto kay para nga maka-perform kami sang maayo, maka-practice kami sang maayo. Ang amon principal si Sir Valente Lauro sa school, no, nga why naman kami ginapabayaan kag sa mga service namon sugat dulong
ginatinguan na nga ma-cater ang mga needs kang aton nga Arnis team sa Kabatuan. Okay. Coach, thank you again. Basi may gusto pa salamatan ng mga athlete naton? Mga athletes, basi may gusto ka mo pasalamatan. Salamat. Oh, hindi mag-uyaw-ya. I-mention na ngalan mo. Sir Ryan Rob. Ang ako gali si Ramon Jared Aquino, ginapasalamatan ko ang among trainer nga si Sir Ryan Robles. Okay. Ang iban nga mga athlete, patuwa-tuwa ka mo, pakita mo sa kamera. Oh, gold medal, huya-huya, ano man. Oh. Oh, di na coach, dapat di sila mag-huya-huya. Coach, kayo naka-gold medal eh. Nagakompose kang aton nga, SDO Iloilo, nga si Sir Nicasio Valenzuela, kag ang staff, why nagid kami ginapabayan diri sa amon quarters, sa pagkaon, sa security, sa pagsugat dulong sa halin sa diri sa quarters, pagto sa venue, sa uniforms, why nagid kami napabayan. Thank you. Okay. Coach, labay man akon, Coach, ang tapos na yung inyong event, bali ang ginapreparahan nyo na lang is palarong pambansa, the national. Yes, Bombo Champ. Okay. Tapos na. Sige, Coach, good luck kag kabay pang paglabot naton sa palarong pambansa. Gold gyapon ang aton sini nga madala diri pa uli sa Banuasang Kabatuan sa probinsya sa Iloilo. Yes, Bombo Champ. Thank you again. Thank you. Okay. Bombo Chari? Yes, Bombo Champ, nabatian naton si Coach Mike Banggiran sa Kabatuan National Comprehensive High School. Sila ang overall champion diri sa Arnis competition sa may Western Visayas Regional Athletics Association Meet 2023. So mabalaan mo gid Bombo Champ no nga apisar pa mga gold medalists na ini sila tanan, mga mahuyaon sa gihapon, mga humble sa gihapon kay ti nahuya magatubang no sa may kamera. Pero ti balanta nga despite nga mahuyaon ini sila ara sa sulod nila ti puso gid gihapon sang isa ka kampiyon kag ready na para sa palarong pambansa. So bunga tuig. Okay. Cha, may initial ikaw dira unofficial medal tally naton sa sining matinyon? Yes, Bombo Champ, no, may ara kita diri subong ginakaptan halin man ini mismo sa may Western Visayas nga DepEd Western Visayas region nga page kung sa diin nagaagaway diri subong Bombo Champ ang delegasyon sang Negros Occidental kaga Iloilo. Sa may elementary nga level sa subong nagapanguna ang delegasyon sang Iloilo nga may ara sang 14 ka gold medals, ang silver medals 7 kag ang sa bronze 6. So in total 27 tanan ka medals. Kaga nagasunod diri ang Negros Occidental nga may 11 na ka gold, ang 15 ka silver kag 4 naman ka bronze. Sa may secondary level, ini to be verified pa kag padayon pa man ang pag-update sini Bombo Champ. Yes. Pero panguna diri subong ang bahin sa Negros Occidental. May ara sa 15 ka gold, ang silver 14 kag bronze 20. Ang record diri as of 10 a.m. sa DepEd Western Visayas region ngati ang Iloilo ang may ara sa 14 pa lang ka medal sa may bahin sa secondary level, 14 man ka silver kag 15 ka bronze ngati may total na sang 43 tanan ka mga medalya. Sa subong Bombo Champ padayon sa gihapon niya ang elimination round sang aton sini nga mga team sports kung sa diin pipila gani diriya sa bahin sa elementary ang aton sini na verify na ang Igbaras Iloilo baseball team elementary boys amo ang sulod na sa finals. Amo man ang basketball team sa Iloilo secondary boys ini siya paagi sa delegado man sang Washington College of Iloilo. Yes. Sulod naman sila sa finals, Bombo Champ. Okay, pasalamat yan ay si Coach Mike basi kung may mga atindero niya patong iya sini nga mga golden team. Thank you again, Coach Mike. Thank you, Bombo Champ. Okay. Thank you, Bombo Radyo. All right, sige. So far ang oras tiyempo dira subong kumusta? Mayo ang tiyempo, Bombo Champ, kagina sang aga sang nag-umpisa ang outdoor games sa may Aklan Sports Complex. Ang
Mayo kay gintabunan sang panganod ang aton sini nga adlaw. Apang ti pagkalapaw sang alas 10 sang aga naguntat naman ang outdoor games kay ti mabalik naman karon sa hapon. Actually ang naghampang kagina before 10 AM ang si Winnie Paclibar ti gin-represent niya ang probinsya sang Iloilo. Siya ni ang nagdaog na nga daan kagapon sang shot put elementary boys gold. Ti sa discus throw kagina siya na naman Bombo Champ. Gold na naman siya. Iloilo na naman ang nag-gold sa elementary boys shot put category. Okay, maghambal ka, dumduman ko naman arnis mga mo sinibla Bombo Chario na o si Coach Mike nga gayom-yom. Ano abi kay ang arnis lang nga natilawan ko sang nagsinabad ko mo gin arnis ako sakon nga talonton kunti na umpawan. Coach Mike, Bombo Chari. Cha, thank you again. Yes, Bombo Champ no live diri sa may bahin sang Kalibo Aklan ini si Bombo Chari Galia Sumagpao para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo. Salamat gid na Bombo Chari Sumagpao sa imo sining report direktamente sa Kalibo Aklan. Congratulations sa Arnis team sang Iloilo Bao. Grabe subong ang kalipay sang local government unit sang Kabatuan sang Kabatuan Iloilo patapos ang nagrepresent sang Arnis team nagikan tanan sa banwa sang Kabatuan mo. Oh, magluwas sila drape, puwerte ang kalipay man siyempre sang ginikanan sining mga atleta naton kati majority sa mga kumbaga pa ti low level ano tong i-mention kay gina ni Coach Man no nga 4 out of 6 nakuha sang secondary boys kag sa 5 ka mga categories 5 categories sa bahin iya sang elementary nakuha tanan sang Arnis team man. Sus Maria kagusep grabe ka mga sampaton guro sa Arnis sa Bombo Omel. No, sa aton sini nga mga kabumbo ang aton sini nga mga atleta nagikan iya sa Kabatuan banwa sang Kabatuan. Oh, magtalang-talang katuguro sa banwa sang Kabatuan kag do beket mayad yahi may plano ka nga beket mayad. Sus Maria kagusep tinagabtab guro talunton mo sa Arnes eh. Hindi mo na. No, kaya makon mo niyo pila nga daan kabilong niyang nagabugos ang Arnes team sang Iloilo. Oh, ti kalabanan sa mga nagarepresent man from banwa sa Kabatuan nakalabot na sa national level sa bahin karon niya sang palarong pambansa ti ining mga kabataan ining mga atleta ni nagatika na ni sa palarong pambansa mano sa aton sining mga kabumbo. Ti good luck ka sa aton sining nga mga atleta. Bisan nagabalita lang kita diri pero ti nalipay man kita sa sa achievement sang aton sinima atleta no sa nagapadayon karon nga Western Visayas Regional Athletic Association meet. Ari pa gid ang isa ka kalipayan no. Kay man may special draw winner kita. Oras na para malaman natin ang mananalo ng special prize mula sa Silver Swan sa Buena Mano Salvo ng Bombo Radio at Star FM. Ginawiyata naton sa Sinimatinion pangalan sang special draw winner magabaton sang special prize nga 500 pesos cash. Nagahulat na diri ang 500 pesos cash nagikan ini karon sa Barangay Alalasan Lapos 68 anyos. Ang iya sini nga proof of purchase syempre Silver Swan Soy Sauce. Ang Silver Swan Soy Sauce proof of purchase ini nga sarang manipasakop sa daily draw kag sa special draw. Kay man ang Silver Swan nagasalig gid iya sa Bombo Radio nga ang premyo nagatupa sa winner sa matutod nga winner sa nagapasakop gani nagdugang pa gid sila sang premyo special prize from Silver Swan Soy Sauce. Congratulations magabaton sang 500 pesos Eduardo Castillo. Eduardo Castillo gilawag ikaw ni Bombo Cham 53 minutos na kaligad sa tak ng alas 12 may 24 oras ikaw sa pag-claim sang imo sini nga premyo. Eduardo Castillo sang Alalasan Lapos iya sini nga proof of purchase syempre Silver Swan Soy Sauce. Kuhaan na niyang imo sini nga premyo. Kag gina-remind man naton ng aton sini isa ka winner no?
nagikan sa La Consolacion, Miag-Aw, Iloilo. Daily draw winner na to niya, 37 anyos, si Teddy de los Santos. Teddy de los Santos, sang La Consolacion, Miag-Aw, Iloilo. Iya sining proof of purchase, R. Florete Coupon, 37 anyos. Teddy, kuhaan naman dire ang imo sining guaranteed price nga 500 pesos nga cash plus ang transistor radio nga wala naka fixed dial, wala nakapon sa isa lamang kay istasyonan, no? Why nakapon sa Remen, why nakapon sa Action Radio, Super Radio, kung ano man nga FM station. Kung pag-claim nimo sa 500 pesos plus transistor radio nga wala naka-fixed dial, may flashlight, LED light, may sticker sa Bombo Radio, pwede sa kuryente, pwede sa battery. No? Pag-claim mo bisang premium, may dala ka pagid nga radyo nga naka-fixed dial. Naka-fixed dial, ginlansang, ginkapon lamang sa Remen, sa Action Radio, sa Super Radio, kung ano man nga FM station. Pa-check ta di sa aton sini nga mga onboard karon nga technician. Kag kun mapiho gani nga fixed dial gin man ina, ginkapon gin man ina nga radyo, may another 500 pesos ikaw nga pagabatunon. So ano pang ginahulat mo, Teddy de los Santos sang La Consolacion, Miag-Aw, Iloilo. May proof of purchase, R. Florete Coupon. Sa aton sini nga panumbalik ka Banwa, Iloilo City Councilor Romel Duro nagpanugyan nga dapat mangin responsable ang mga konsihal sa ginhimo sa sulod sang konsiho. Ti mga batasan kuno nga sinuplado, kag kun ano pa dira dapat lainon ang mga style ni Councilor Cabaluna. Kag ang konsihal nagapati, no? Nga ang direksyon sang aton sini nga mayor padulong sa kayuhan sang syudad. Ang alkalde naton gani nagaplano man nga next week ipatawag ining mga konsyal. Kay ti kadamo sang lubrahon sa syudad ang kamrosanay kag habuyanay sa mga way pulos nga mga istorya mong ila sini ginatutukan. Balikan tayo ni matapos ang pila ka importante nga mga panumdumon. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for April 23 to 29, 2023. Sa sining Abril 28, Biyernes, ang Rains Band ang liwat na magabalik sa stage to delight you with their collection of pop songs nga ang kalabanan nagikan sa mga past years sa Thank God It's Payday. Mangin-inyo umpisa alas 6:30 sa gabi. Ang Binhi Band, Iloilo's premier rock band, ang natalana nga maglingaw sa inyo with their great selection of rock songs nagikan sa 70s onwards sa April 29 nga version sing concert at the Plaza, kicking off at 6 p.m. sa among musical event na pulo ka mga Plazuela de Iloilo mugs ay kaparaffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Abril 30, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration sa La Tolda sa mga adlaw, sumugod las 11 sa aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga indi gid kita magduha-duha sa iya nga pagpalangga kag pag-amlig sa aton. Ilabi na gid sa matinion sang trials kag hardships. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Sa mga mahilig magamit ng aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit ng aircon, agud nga mabuhina ng init nga ilang nga nabatyagana. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini.
Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigo, mahimo ini nga magtugas ng impeksyon, kag mga balatian, kaangay sang pulmonya. Gani, hagan-hagan na lang ina, bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbago sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa dagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response, kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong nga dugo. Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o kung ang particle pollution ang makatugas ng health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change.
Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi isang enerhiya kag gasolina. Madamo kasang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang 1 ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa amo nga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Ang cabbage o kung repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sa electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok nga naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad. Lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church bangod sa 2 ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992.
Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka marubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref, kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit, amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos o kun sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system. Sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals, kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imo nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggan. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon niya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan ni nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan ni Watt ang hinugasan o kung pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro, paglabas ng trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kung leak sa gripo. I-report sa Water District kung mera sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reaction. Para sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 13 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik diri sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Si Iloilo City Councilor Romel Duron may panugyan sa mga kasubong niya nga konsehal nga dapat nga mangin responsable sa ila sini iyang mga aktwasyon sa sulod sang sesyon. Check naton bala ang follow-up report ni Bombo Angel Tan direktamente sa may Iloilo City Hall. Jel, sa report, please come in. Bombo Champs sa mga kabombo nato, nagpanugyan si Councilor Romel Duron
kay Councilor Cedric Cabaluna nga lainon sini ang pamaagi sang pagsabat niya kung ginapamangkot sa may Iloilo City Council. Sa interview sa Bombo Radio kay Councilor Romel Doron, iyaging pahayag nga kung tani kung pamangkoton si Councilor Cedric Cabaluna, hindi man pamangkot ang isabat niya sini. Sino kay Councilor Doron kung pamangkoton sang insakto, kumbaga Bombo Cham, sabton sang insakto kag wala sang personaranay nga matabo. Suno kay Councilor Doron, siya mismo wala na lang nagapatol at isar nga gina-personal ini siya ni Councilor Cabaluna makapila na kabeses. Gintudlo ni Councilor Doron nga si Councilor Cedric Cabaluna gid ang problema kay dapat wala nila kuntani ginalantaw o kuntani wala niya ginalantaw sining ni Councilor Cedric Cabaluna ang ginatudlo sa iya nga in a negative way. Kag dapat maga-cooperate din si Councilor Cabaluna sa ila kaga hindi magahulag nga siya lang mismo kay amo na gani Bombo Cham nga collegial body sila sa may Iloilo City Council. Kaga kung may ihambal man si Mayor Jerry Treñas kay Councilor Romel Doron, si siya mismo nagapatigid ilabi na kung para sa kaayuhan sang mga pumuluyo diri sa may syudad sang Iloilo and nagpanugan man siya sa mga upo niya sa konseho nga dapat mangin responsable ang mga konsehal sa ilang mga emosyon at the same time ginahimo sa sulod sang Iloilo City Council. Yari ating pamatian bala Bombo Cham ang nanging pahayag ni Councilor Romel Doron sang aton ma-interview. Well, as far as the mayor is concerned, amay natin siya sa syudad mo. Kung may nakita na siya nga kinanglanon, ma-intra gid siya we cannot prohibit him, no? In fact, he can tell us, he can advise us. Kaya kuya, nagatumatik ko kung anong maayo para sa atong syudad, no? Through our mayor. Siyempre, dapat kada isa responsable lang everyone should be responsible sa ila actions ang aton dira nga obra kita para sa pumuluyo, hindi lang sa aton personal, no? Nagmuno ka nga para kay Councilor Cabaluna nga kada isa sa amon nag-obra man lang sa amon obra. Ang siyempre Councilor Cabaluna should also cooperate siguro basit na kuwanan niya naman, naintindihan niya naman na collegial body kami, he cannot just act on his own. Just like sa pag-issue sa provisional authority at that time, ayok na-realize niya na, nagkabalo na siya nga sala ang iyang obra. Hindi man siya mag-ako, but ako yan nagabago nga sala iyang obra. Kaya puro kung they should not engage in personalities. Kaya actually kita mo, ako kita personal yung ganun ko, pero wala ako yan nagapatol siya. Pero tinara, dahil siyempre hindi niya kagwanta siya Muna lang kung si Councilor Naba, pa daw inagi na yan iya. Di daw, tani kung may pamangkot kita, sampon niya lang, kahit ang ginapamangkot issue related man, no? Ayoko everyone should be responsible this time. Wala man kong expectar na amo sa to. Kaya kung may mga iban siguro, yung balo ko mainit na sa buong panahon, siguro depende man na sa ibong kada isa lain-lain ng aton ugali kung sa may mga problema man na sila in doing there, in reporting there, siguro may arapan nga manubo ang pasensya, may arapan niya nga nag-iritar, puti ang dapat kontrol natin na we should be responsible sa aton action bala. Pares na kung issue, just answer the issue, do not engage in personalities, no? I hope na kada isa responsible lang for a better city of Iloilo and for a better city council. So for Councilor, anong mensahe mo diri kay Councilor Cabaluna after duha na kasimana nga do medyo mainit-init ang City Council, knowing nga tilo kamukamo ang involved with the pilaman ka ordinansa nga ginistoryahan ninyo, Councilor? I think you address your question sa iya tani, no? Kaya ang problema iya ara siya kung wala man niya sa akon. Ang sa akon iya siyempre I am just doing my job as councilor kag sa experience ya tagi na share ka man ang aton nga nabalaan. You should not take it against me personally. Dapat maintindihan naman kita mula ito sang gin-raise nga issue yang in personal ko siya, except nga ang issue is always legal kag reasonable git always ang akon, no? Pamangkot sa iya.
puti, I hope na magbago man ang style niya nga kung mamangkot ka, hindi yan na pag-ibalik dapat sa imo ang imong pamangkot. Ito siya ang proponent, natural gila na ang mamangkot kami. Unless yung pamangkot namon, abi irrelevant or wala gid punos, puti nakita o man, ikaw, you are also a witness nga ang akong pamangkot niya, though very relevant sa issue. I have not yet seen, no? Last time pasulod ka to, so differ ya. Tanawon ta kung may mga base may mga pagbago man, no? Let's give everyone a chance na ipresentar man nila. Anyway, siguro tuyo man na nila para man sa kayuhan ng syudad. Bombo Cham na batian sa mga kabombo naton si Councilor Romel Dorona. Alright. Nag-agree ako sa kay Councilor Romel Doron nga nagakadapat mangin responsable ang tagsa iya ka miyembro sa Iloilo City Council, no? Kag magluwasin na ti mga honorable ini sila, Bombo Angel, no? Magluwas nga honorable sila, tanan na lang iyang adjective pwede ni magamit to address sa aton sini iyang mga miyembro sa City Council, distinguished member of the august body, no? Gentleman from Haro, gentleman from Mandurriao, no? Lady from Haro, so on and so forth. Pero ang aktwasyon hindi amo tido, hindi naman insakto mag-amo sina, no? Ugaling sa aton sini nga mga kabombo, kung lang taon imo the other way around, sa aton sinimatag palamati, hindi mo ginabi makuha, Bombo Angel, ang bitterness. Bitterness in the sense nga sang ila Chimpo as committee chairman on transportation, sa bahin abi ni Councilor Romel Duron, nagpalpak. Imbis nga dayaw, lunsay buyayaw sa pagpasar sang local public transport route plan. Bangod nga ti, akuon man kag sa hindi, gindali-dali, kag daw pasapayan. Pero gindayaw taman ang pagka-responsable ni Councilor Romel Doron, pinagi sa pagpangayo iya sang sorry. Pero ti, amo bala ng tawag nga the damage has already been done. Nag-sufrer ang mga nagkalain-lain sini nga stakeholders, mga commuters. Halos tanan apektado. Ti hindi man siguro enough inang sorry. Nga ti mangayo ka na lang iya sang pasaylo kay napasar mo alang-alang gali ang LPTRP sadto, and naglabot sa punto karon nga daw masanag nga matigayon sa Chimpo iya ni Councilor Sedfrey Cabaluna. Why taman ginadayaw si Councilor Sedfrey Cabaluna, but sa iya siniguro nga paminsaron sila nga ti sa imo Chimpo to palpak, titingwaan ta diri nga sakon Chimpo ka ginatag ni sakon nga komitiba, mapasar naton ini, maadoptar ini, kag eventually benepisyo kag bintaha para sa mga pumuluyo sang syudad sang Iloilo. Bala nimo ti damo iya sang interpretasyon diri abi, Bombo Angel mo. May ara man iya nga ti bilang chairman sang Committee on Transportation, gintun-an kung tani isang maayo man ni Councilor Sedfrey Cabaluna, kay it seems like nga naging over-excited man ini siya kay because nga mapasar sa iya termino as the chairman of the Committee on Transportation, tinunalipay man siya abi. Pero there are certain things siguro nga na-miss out niya during that time nga kung sa diin
kung lang tawon nimo, why na kung tani to yagin discuss pa, Bombo Angel? Why man tani to yan nangin bukas sa pakasa kung ano man nga sahi isang mga palamangkutanon? Bangod nga ti ginaduso yang adoption mo. I-adapt lang for second and final reading. Kag even before na-discuss naman ini sa mga committee hearing, kag may ara iya sang specific time, according to my understanding, now, nga dira na iya kag kung may mga luyag i-clarify ang mga katapos sa City Council, may ara na iya sang tion sa aton sini nga mga kabombo, no? Nga kung mahusisa sila, kung naglibog ang ulo nila, paano nga may bago nga ruta? Ti pamangkuton ta ni. Oh. Ti sa bahay naman ni Councilor Cabaluna, abi, granting for the sake of discussion, nga ti, ginpamangkot man siya sang sadto acting presiding officer, nga ti, gusto mo mag-entertainar sa mga palamangkutanon, open bala ikaw for discussion? Ti nagpasugot man siya, may palamangkutanon karon si Kagawad Plaridel Nava, nga ti hindi niya masabat kay ang mas maka-explikar kuno banwa amo ang technical people at technical working group. Ti damo man sini nagapahayag kag nagahambal nga pwede niya man ma-discuss ang overview sa aton sini nga mga kabombo, or hindi gani namangkot siya abi sa technical working group, may mga technicalities ni ti abogado ko, pwede ta matun-an ini para nga maintindihan ko, or could you enlighten me with this in that, para nga kung maglabot sa punto nga pamangkuton siya, masabat niya dayon. Pero ti another interpretation naman sinya, amo gani na ang purpose nga gin-invite ang technical working group para nga kung may pamangkot ba ang iban sini nga mga katapos ang council, sa city council, may proper resource person nga magasabat for clarification. Tigaling kiti, amo na blang hambal naton nga, sus Maria Kagusip, lain man tuya sang una mo ang estilo ni Kagawad Plaridel Nava. We all know nga hands-on siya, so on and so forth, no? Pero ti lain man tuya ang mga gin-address niya nga mga problema, of which kung sa ano pa bala, isa lang ka pamilya pero lain-lain nga lahi, no? Committee on Transportation address ang problema sa transportasyon, but this time lain naman iniiyang nga sahi isang problema sa transportasyon. Ti kung gusto iyan ni Kagawad Plaridel Nava nga mangin outstanding pinaagi sa performance siya sa isang nagapungko as chairman, nga ti all ging himo niya bla all by himself, no? Nga isa lang siya, why niya ginkinanglan ang advice ni Amo Sini, ni Amo Santo, kunti gintunan niya, ti iyaman na iya, lain-lain man pamaagi mo sa aton sini mga kabombo. Pero ang punto sinadri Bombo Angel nga kung tani para malambala sa kayuhan sang tanan, why na lang naminaton, why na lang ginusikan pa sang tsimpo, kay total aprobado naman isang Department of Transportation, of which sila man gihapon ang may last say sinadri. Di ba, Jel? Ang managal ibobot siyam kadamo sang anggulo nga kunang taon ang bilog na konteksto sang natabo wala sa Iloilo City Council, tagsa sa mga konsihal may ara man punto. And kunang taon natin, syempre both sides diri sa Bombo Radio, syempre galantaw man kita sa kung ano ang pahayag sang kada konsihal, agud makuha ginaton ang sakto man nga impormasyon, and which is the amo managal Bombo Champ sa mga kabombo natin at the end of the day. Ang last niya say is ara man sa gihapon sa papel nga ihatag sa siyudad sang Iloilo nga aside kay ang tabo diri Bombo Champ gi-adopt ng City Council ang local public transport route plan, MTR sila gin-note apang kung i-submit na nila ining local public transport route plan adopting sa City Council, syempre kung ano ang aktubad sa Tabaw, which ang inang i-implement directly diri sa siyudad sang Iloilo. And so far, ilang taon lang Bombo Champ kay wala pa dira nagatakop next week ni ara pagid supposedly sang last time ang after sang local public transport route plan ni ara pagid kuntan ang pag-discuss about sa ruta naman sa mga tricycle
diri sa may syudad ng Iloilo apang tilang taon naton this week o ko next week kung pasudlo naman ini ni Councilor Cabaluna kay diri naman mabalik ang tong part wala nga naggirinamo about the provisional authority bla Bombocham ng taon naton kung ano naman diri ang watabo with the city council and hambal gani ni Mayor do kakalain gali subong Bombocham nga imbis bala nga pagserbisyo ang bantayan sa mga pumuluyo kundi do ang ginabantayan nila kung may mailinaway bala o kung may masabdanay naman subong sa may Iloilo City Council Bombocham. All right. Ini si Bombo Angel si Chilierta na para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Angel Tan. Now, for the sake of discussion, pananglitan abi karon nga gin-question kag ginbalabagan sang kung sino man nga konsihal dira ang gin-aprobar sa nga DOTR nga modified local public transport route plan. Bangod gati may bag-o nga ruta nga gindugang from 24 routes nahimo 25 routes. Tapos lain ang gin-adapt. Ti ano ang matabo sina diri karon banwa? Ibalik ta naman sa Department of Transportation. Ipa-review ta naman sa ila. Magalawig naman ang tion nga hulatanay naton sa kung anugin man bala ining pagpamatbat sa local public transport route plan. Sa aton sini makabumbo. Kay ti amo na mo ang palamangkutanon sadto after nga madihon ang amended public transport or local public transport route plan, what will happen? Ti sandig sa eksplanasyon sa PSTMO ni Mayor, ni Attorney Sedfrey Cabaluna, ni Kagawad Sedfrey Cabaluna sang LTFRB, ang proseso sina is ipasa sa Department of Transportation. I-review nila kung may mga correction, ibutang dira, so on and so forth. Tinaglapot na kita sa punto nga aprobado na sang DOTR. Ti karon kay ginaprobahan sang DOTR, amuning siling nato nagapamintana bala ang pagpasar sining nasambit karon iya nga amended ordinance sa aton sini makabumbo. Ti karon kay may mga questionably sandig sa pananawan sang pila ka mga konsihal ni Kagawad Plaridel Nava and Councilor Romel Duron. Wala makasabat si Councilor Cabaluna. And then nagkanto na iya sa punto nga naglapos na ang mga habuyanay sini nga istorya sa aton sini makabombo. I disagree with Kagawad Romel Duron sa iya sini nga paghambal nga wala sa iya nagapamersonal sa kay Councilor Sedfrey Cabaluna by calling Councilor Sedfrey Cabaluna or saying ang iya sini nga batasan inagi. Ti daw kasubong iya nga, hindi nga daw kasubong pamersonal na ina Kagawad Romel Duron, sir. Pwede mo man tani hambalon nga ti ang iya sini nga pinamatasan do hindi kaangay sang isa ka konsihal. But by being specific sa inagi nga batasan, that is a personal attack sa aton sini makabumbo.
Oh? Ti hatagan ko lang sang duha ka pililian ang aton sini nga mga kabombo. Sa kung ano ayhan ang posible nga rason kung nga naglabot sa punto or tatlo, himo ko tatlo. Nga ano kasubong nga nag-init gid or nagainit ang sitwasyon sa konseho or make it 4, ayo ko 4. Diin dira ang rason ayhan. No? Nga asa tagsa kay kapag istorya, pagtakol sang isyu, basta gani may kaingtanan sa local public transport route plando, mainit ang sitwasyon. Is it because una nga may kahisa or kalain sang buot sa duha ka mga konsihal nga anay chairman sang komitiba? Nga sa tsimpo sang baguhanon nga konsihal, nagapamintana kag matigayon nga maprubahan ang amended local public transport route plan? Ikaduha, nag-init ang sitwasyon kay may mga palamangkutanon si Councilor Plaridel Nava, si Councilor Romel Duron, nga wala masabat ni Councilor Sedfrey Cabaluna being the chairman kag siyang nagatambong sa mga pagsinapol, pagtuon kag nagatubang sa technical working group. Ikatatlo nga rason, of which do tama naman kalayo, kung ako lang yung maglantaw, is it because sa pinamatasan ni Councilor Cabaluna ngati ang iya siniiya nga batasan ang paglantaw sang mga kaupod niya sa konseho ngati ini siya isa ka tawo nga bugalon, suplado? Pero beyond naman na siguro sa isyu nga LPTRP, di ba? Ikaapat sini nga rason banwa nga hindi kidya mabaton sang duha ka mga konsihal apisar nga si Councilor Duron kay si Councilor Cabaluna, isa lang kaalyado, magkaalyado sila, isa lang sila ka partido. Hindi nila mabaton nga natigayon nga masolusyonan ang problema o ang problemado sini nga ordinansa sang isa ka baguanon nga konsihal sa aton sini nga mga kabumbo. Dinayhan ang rason naman kung nga akon istoryahan ng LPTRP do mainit kidya ang sitwasyon dira sa sulod sang City Council sa aton sini nga mga kabumbo. Pero kung lang tawon naton banwa ang mga kasubong sini nga sitwasyon, kung healthy discussion or healthy debate on a certain matter, maayo kung tani ina. Pero kung magalabot na sa punto nga ang pagdebate may gamitay na sang puwersa kag daw nagalayo na kita stupiko kag daw kasubong iyang nagagarit-garit kag naga ligat charanay para iyang mag-out of bounds na kag magpersonalanay na tiway na kwinta sa aton sinimatag palamati. Madamo pa sang problema diri sa syudad sang Iloilo, kadamo pa sang mga mapuslanon kung tani ni nga mga legislation nga sarang nga tutukan or palibugan
sa aton sini nga mga konsyal, pero mas ginpili nila ang magpabrusko-brusko, magpaalam-alam, magpaulo eksperto-eksperto, magpinilosopo, kag paagyan kita sang inabugado sini nila nga mga mentalidad. Natawabla? Puro abogado ang nagabaisay, puro abogado ang nagahabuyanay lutak. Ayawan karon ka paninlo dira ang janitorial services sang City Council sa asang City Hall sa sangguniang panglungsod kung tagsa iya ka sesyon abuyanay lutak ang himuon sa mga konsihal. Theater ni Rex Sarabia, sir, pwede ka nagurok ka, no? Pwede ka nagurok bakal to popcorn? Hagara naman si Councilor Lila Luntaw? Sino pa ginang hagadon mo? Kay base sa sunod nga sesyon, mainit naman iya ang mangin sitwasyon dira sa may City Council. 39 minutos na kaligad sa takna sining launa. Sa aton sining pagpanumbalik ka Banwa, 2,000 ka mga mangrove propagules itanom sa Banwa sa Ahoy sa Buwas Gadlaw. Kag EMB nagpahanumdom nga hindi pagpailigon or i-dispose sa suba ang ila sining mga waterways kay makahalit ini sa aton iya nga surface water. Balikan tayo ni matapos ang pila ka-importante nga mga panumdom. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Sunod sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ang mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kung ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kun sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kung hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Tig-ilinit na mga kabombo, dry season na gidri sa aton. Maayo ini nga tiyempo agud maglagaw upod sa mga abyan, barkada kag pamilya. Pero ang mataas nga temperatura nagadala sang discomfort sa tagsa-tagsa. Paano bala mapabilin nga mangin komportable kag hilway sining mainit nga tiyempo? Magpabugnaw. Kung tuman na gid ang paang, magpabugnaw. Magkaon sang ice cream, ice candy o kung ang paborito sa mga Pinoy nga halo-halo. Tilawi man ang buko juice, fruit shake, smoothies o kung sagot gulaman nga ginabaligya sa lugar nga imo padulungan. Kung hindi ka naman mahilig sa tamis, magpabugnaw paagi sa pagbutang sang ice pack sa imo tangkugo o kung liog, butkon, batiis, ilok kag luko-lukoan. Maligo. Maglangoy kung malapit sa baybay o kung sa swimming pool. Kung wala, sarang ka man mag-shower sa banyo o kung maligo sa bubon. Magkadto sa mga mabugnaw nga destinasyon. Kung hindi ka makaagwanta sa baybay, pwede ka makalagaw sa mga mabugnaw nga lugar, kaangay sang Baguio, Tagaytay, Sagada, Batanes o kung Bukidnon.
Armasi ang kaugalingon sang mga cooling remedies. Magamit sang portable fan para sa instant cooling relief. Pwede ini nga de-battery o kon rechargeable. Kung wala, magdala sang nakaandan nga abaniko. Protehira ng imo panit. Magbutang sa mga sunblock o kon sunscreen nga mayara sang SPF 50 pasaka. Enjoy your summer, mga kabombo! Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist. Ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kon mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kun huo ang imo sabat, ignore lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kun kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magpanigarilyo o kung magpanabako sa hiligdaan. Patyaanay ang upos ng sigarilyo o kung tabako antes hiyaboy. Hindi ini pag-ihaboy sa basurahan. Ipalayo ang mga nasindihan nga kandila o kun lampara sa kurtina o kun bagay nga madali masunog. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Hindi magamit sa mga kalayo bilang dekorasyon. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Ipasiguro nga limpyo kag wala sang nabilin nga baga ang kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tsakyaron ang mga linya sang kuryente kagilayon nga kaayuhon ang mga may bukas o kun guba nga linya. Itugyan sa mga licensed electricians ang pagkaayo sang gubaon nga linya sang kuryente. Hindi pagpaagyon sa idalom sang carpet o kun tela mga linya sang kuryente. Hindi pag-i-overload ang linya sang kuryente paagi sa pagsaksak sang madamo nga mga suga o kun appliances. Ipalayo man sa mga bombilya ang bagay nga madali masunog. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ini nga pahanumdom nagikan sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungon sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang debattery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker, agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kun barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno, kagiban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines, agud mautod o kun makakas gilayon kag malikawan ang peligro.
Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Gani importante gayud ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa malatian. Insakto nga paghugas ng kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang sunod sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pagkamaayuhan nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang demensya. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Lolo, lola, nanay kag tatay, naka-eksperyensya ka bala nga may nagtawag sa imo cellphone o kon telepono kag nagapakilala nga anak o kon apo nimo? Nagadali kag nagapangayo kwarta kay kuno na involved sa disgrasya sa dalanon, ara sa ospital, ukon ara sa luwas sang pungsod, nakasala kag mapreso kun hindi makapiyansa. Kalabanan, nagaabiso ini sila nga hindi gid manugid bisan kay sino ukon sa mga miyembro sang inyo pamilya kay basi maakigan sila.
Nagapanugyan man nga ipadala gilayon ang kwarta paagi sa mga money transfer companies. Hindi magpakulba. 23 minutos na kaligad sa takna sining alauna. Balik sa pagpangalagad sa nga bombuanay sa udto. Standby, check taton si Momo Lindsay Bade. 2,000 ka mga mangrove propagules itanom sa banwa sa Ahoy sa Buwas Gadlaw. Kag later on, check taman si Bombo PJB. Kumakay nga gaw, EMB ng panumdom nga hindi ipailig lamang sa suba ang mga waterways, ang mga faktorya, mga galingan aton balas ang kalamay. Sa aton sini mga kabombo, check tanay si Bombo Lin sa report na please come in. Magapatigayon Bombo Cham ang Iloilo Provincial Government pinaagi sa Provincial Government Environment and Natural Resources Office sa mangrove planting kag coastal cleanup sa Buwas, Abril 29 sa Barangay Kulasi, Ahoy, Iloilo, Bombo Cham. So sa interview sa Bombo Radio kay Mitzi Peña Florida, ang Senior Environmental Management Specialist, iyaging pahayag Bombo Cham ang nasambit na aktibidad na angot inis sa pag-obserba sa Earth Day 2023 last April 22 nga may tema nga Invest in Our Planet. Sunod diri kay Peña Florida, in-schedule nilang ining aktibidad Bombo Cham isa ka semana matapos ang ining paghiwat no sa Earth Day bangod sa tidal calendar sa diin high tide sa April 22 kag hindi mahimo nga makatanom sa mangroves. Ginabanta diri 2,000 ka mga propagules ang itanom sa provincial government employees, sa upo ng mga empleyado sa Ahoy local government, mga barangay officials kag residente man sa nasambit nga barangay. So napilian diri no sa provincial government, especially the Provincial Government Environment and Natural Resources Office, Bombo Cham, ang mangroves ang itanom bangod nga nagaserbi ini nga second line defense sa coastal areas sa pagbuhin sang coastal erosion kag epekto man sang storm surge nga dala sang weather disturbances kaangay sang bagyo kag tsunami. Yari bala atong mamatian ang pagpahayag ni Mitzi Peña Florida. Coming Saturday, April 29, magahiwat kita sang mangrove planting and coastal cleanup sa Barangay Kulasi, Ahoy. Okay. Pila ni ang target naton nga mga mangrove ang matigayon nga matanom, ma'am? Okay. So a total of 2,000 ka mangrove propagules ang bungalo ng aton nga igatanom dito sa Barangay Kulasi. Okay. Sa ni ma'am, ang iban pa nga mga upod sang PGNRO nga magabulig sa pagtanom sa sining mga mangroves. Okay. So gin-invite naton ang tanan nga offices dili sa Iloilo Provincial Government, gin-invite naton para mag-join. Then ara man ang aton nga Municipality of Ahoy, ang Barangay Kulasi, ang ilang Fisher Fox Association, and actually nag-call man ang Robinson's Mall, Pavia, na willing sila to join sa tree planting, sa mangrove planting this coming Saturday. So this is also in line sa aton nga Earth Day celebration last Saturday. So subong lang natin giniwat, gintanaw naton ang tidal calendar. So it is appropriate nga this coming Saturday kita magatanom. Okay. Nga anong napilian naton nga mangrove ang itanom or may ara pag isang iban nga itanom ninyo sa April 29? Okay. So this coming Saturday, kay since padulong na kita summer na gid yan, tama na gid kainit, so ang appropriate na lang subo nga pwede naton matanom isang mangrove. Kay sa onset ng rainy season, dira naman kita matanom sa mga upland areas naton. So amo na nga na-identify naton ang Kulasi. Actually may project kita dira last year, 15 hectares sa Barangay Kulasi nga mangrove, and another 15 hectares this year. So, part na siya sang aton na mangrove rehab project dito sa Barangay Kulasi. Okay. Aside, ma'am, sa banwa sang Ahoy, may iban pa kamo nga banwa nga tuyo nyo pa kantuan para nga makatanom kamo sang iban pa gid mga size sang mga palanom? Aside, sige ni ato ng pagpananom, even ang mga municipalities naton, ang mga barangay, in support sa aton nga Tanom Iloilo program, ara di sila nga naga-support. Kag kung sa seedlings sa kinanglano naton, may ara man kita available sa aton nga mga nurseries, may ara kita sa Daha Maasin, sa aton nga sa aton nga Central Nursery. Kag every district may mga nurseries kita nga na-establish nga pwede naton kuhaan sa mga seedlings sa kinanglano nila. Like sa first district, ara dira sa Gimbal, second district, dira sa Limujan, third sa Kalinog, fourth sa Dingle, and sa fifth
dira sa Ahoy ang aton nga nursery. Okay. Magluwas sa sining mga upod ninyo, ma'am. Magabulig man abi sa sa pagtanom sa sining mangroves. Say for example, abi ako walk-in lang bi ma'am. Pwede kuya ka upod man nga makapananom man abi, ma'am. Yes, pwede gid no kay 2,000 ka mangroves ang aton nga itatanom. Open gid ni siya sa tanan. So I know damo gid siguro masabat ang aton na calling those nga interested nga mag-join, i-welcome naton. Okay. Last na lang ma'am, ang imo na lang nga pagpangagda sa tanan, especially sa mga pumuluyo sa Banwa sang Ahoy. Okay, so sa aton nga mga pumuluyo sa Municipality of Ahoy kag sa aton nga Barangay Kulasi, hopefully no og yunani nato ang aton nga activity this coming Saturday, and I hope protektahan nila and make sure nila kay sila ning tagaan naton sang obligasyon nga dapat ibantayan nila, protektahan ang aton nga igatanom para nga mapabuhi gid ni naton ang mga mangroves. Kay amo ning aton nga first line of defense no sa aton nga coastline communities ang aton nga mga mangroves. So hopefully no nga ara gid sila nga maga-support and magakanda kita sang clean up. So hopefully nga mabulig man sila sa aton nga pagpanglimpyo, hindi lang dira sa Kulasi but the whole municipality of Ahoy. Hopefully this coming Saturday mag-join sila in their own respective area kung gusto nila. Nabatian ba mo siya ni Ms. Peña Florida sa Provincial Government Environment and Natural Resources Office. So magluwas sa Barangay Kulasi, itanan nga 43 sa mga banwa, sakit na ang Pasig City, magapatigayon man sang tree planting activities sa ilatag mga lugar sa pulis sa Provincial Government Environment and Natural Resources Office sa Buwan sa Sabadong adlaw, Bombo siya. All right. Ini si Bombo Lindsay, Ermitanyo Bale para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombolin sa imo siniiyang follow-up report. Isa man din ka pamagi sa pagbulig naton sa aton sining dunang manggad, sa aton sining environment, ining re-greening programs ang provincial government to. Iti mo na balang bali lang labing importante karon ang pagpananom sang mga kahoy, pagtanom sining mga mangrove. Iti isa man ini sa nagahatag pagid iya sang kaygayunan nga mabuhi man ang mga living organisms dira iya sa aton sining mga tubigan. Tubigan the sense kati ang aton sining mga kasubaan, sa aton sining mga kabumbo, ilistaran sa mga nagkalain sining iyang sahi isang isda kagati ini maka-counter man sa climate change nga lantawa ba lang epekto yung subungo sa aton sining mga kabumbo, hindi lang ulango ang aton sining heat index sa tagsa iya ka maglabot sa las 12 sang udto tubtob las 3 sang hapon ang wala naganubo sa 40 degrees Celsius tuma na gid iya kainit sang aton sining panahon subong. 2 minutos na nakaligad sa takna sining las 2 lapaw nakikita sa latin siguro ang balita ni Bombo PJB itugyan naton sa iban Cinema News and Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapon lamang program ko po naman sa kay Tita Regine. Si Bombo Chama Blanco Hover gabilin sa imo sa manaynay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo ang Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for April 23 to 29, 2023. Sa sining Abril 28, Biyernes, ang Rains Band ang liwat na magabalik sa stage to delight you with their collection of pop songs nga ang kalabanan nagikan sa mga past years sa Thank God It's Payday. Mangininyo umpisa alas 6:30 sa gabi. Ang Binhi Band, Iloilo's premier rock band, ang natalana nga maglingaw sa inyo with their great selection of rock songs nagikan sa 70s onwards sa April 29 nga version sing concert at the Plaza. Kicking off at 6 p.m. sa among musical event na pulo ka mga Plazuela de Iloilo mugs ay kaparaffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo.
sa Abril 30, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa Latolda sa mga adlaw. Sumugod las 11 sa aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga indi gid kita magduha-duha sa iya nga pagpalangga kag pag-amlig sa aton. Ilabi na gid sa mga tinion sang trials kag hardships. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community in a progressive country in 2023. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS kung maggamit sang syringe o kung ringgilya nga nagamit sang may kaangay nga balatian. Naganerbyoso o kung bayolente man nga mangin kabangdanan sang aksidente o kung kamatayon sang user o kung sang iban nga tawo. Makahimo sang krimen. Para masustiner ang kagastuhanan sa iligal nga droga, nagapangawat ang iban nga mga drug user. May iban naman nga nagasulod sa prostitusyon, sugal o kung nagahimo sang krimen nga makapalala sang sitwasyon. Makaapekto sa paminsaron, pagkapraning o kung paglain sang paminsaron, ang pila lamang sa mga balatian sa panghuna-huna nga dala sang iligal nga droga. Pwede ini nga mangin kabangdanan sang kamatayon sang user o kung sang iban nga tawo. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Ini nga pahanumdom nagikan sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tigilinit na mga kabombo. Dry season na diri sa aton. Mayo ini nga tiyempo agod maglagaw upod sa mga biyan, barkada kag pamilya. Pero ang mataas nga temperatura nagadalas ang discomfort sa tagsa-tagsa. Paano bala mapabilin nga manging komportable kag hiluay sining mainit nga tiyempo? Magpabilin nga hydrated o kung mag-inom sang madamo nga tubig. Nagapanguna ini sa listahan agud makalikaw sa tuman nga kainit. Magluwas nga nagapanubo ini sa temperatura sang lawas, malikawan pa ang dehydration nga makadala sang sakit sa ulo, pagpangluya, kalingin sang ulo kag indi maayo nga modo. Ini nga mga sintomas ang sarang makaguba sang kuntani masadya nga pagbiyahe kag pagbakasyon. Para mangin hydrated, mag-inom sang bastante nga tubig sa bilog nga adlaw, bisan pa nga ikaw wala nakabatsyag sang kauhaw. Magbalon sang tubig o kung magdala sa mga reusable bottles, agud sudlan sang tubig, kag likawan na mga disposable nga plastic containers. Mag-refill sa mga hotel o kung water refilling station sa lugar, diin ka nagalagaw o kung nagabakasyon. Magsuksok sang mga nagakaangay nga bayo. Pilia ang mga manipis, medyo mahalog, mamagan kag light-colored nga mga panapton. Ang mga human sa cotton, rayon o kon linen ang ginarekomendar tungod sa kabugnaw sini. Magbalon lang sang scarf o kon jacket kung malawig ang biyahe o kung magasakay sa air-conditioned nga mga salakyan. Enjoy your summer mga kabombo!
Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang bulan sang Marso tubtub Mayo tion sang bakasyon kag mga kapiestahan sa pungsod. Agud makalikaw sa food poisoning o kon paglain sang tiyan. Sundo ng ining nga mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Ang mga nabilin nga pagkaon ang dapat ibutang sa refrigerator kag initon anay antes kaunon. Likawan ang pag-inom sang tubig, kag iban pa nga mga ilimnon kung hindi sigurado sa kalidad sang tubig nga gingamit pagtimpla sini. Kung duda sa katinlo sang tubig, pabukali ini sa sulod sang 2 ka minuto. Hugasi o kon paniti ang mga prutas antes ini kaunon. Manghugas ang kamot antes kag pagkatapos magkaon. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ini nga pahanumdom nagikan sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Nagapangita kabala ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw ang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayellow ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Sunod kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia.
Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Kauntasang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang nga website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon uko ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Ang pagpain o kung pagsegregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakadto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag Ayong hapon gid sa intanan mga kabombo. Welcome sa kahapon lamang program. Biyernes na kita sa Welcome sa Friday edition sa Sininga Palatuntunan. This is Tita Regine. Ari na ako, di na kamo mga kabombo, mga KLP lovers. Gintuyogid ka mo, bangod sang brownout last night. Ano oras nagsiga sa inyong lugar? Sa amon mga 9:30. Tinadula na akong tuyo. Nag-ubra na lang ko. Gabawi ka mo subong sa tulog nyo dati. Sige lang basta open ang radyo. Open. Pwede mo na yan. Open ang gadget. And then natulugan ka mo. Pero actually, pasado 2:00 na. Time to wake up. Mga pick-upin na. Pwede na. Good afternoon sa inyo, and of course for this afternoon
Hating na naman kita sa mga beautiful nga mga istorya nga gina-share diri sa aton sa kahapon lamang program. Kung kaisa, no, ang mga letters, bala mauna ko yung gali basa ang part 2. And then, just to know nga may part 1 gali. Ay, Diyos ko, pasensyahin niyo lang si Tita Regine, ha? But of course, gina-try tagi din na nga all the stories nga padala ninyo diri sa aton, ginabasa gid nato nina. So sige, last start na kamo dira. And to those nga luyag man nga mag-share sa ila istorya, feel free lang nga magpadala sina sa aton nga email at bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat ninyo and then send sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Habal nila, meron na ginahambal nga bagyo sa ganda, bagyo sa dating. May song ko di sa inyo para sa mong Bagyo by Ian Bryle from the Bombo Music Festival. Siguro mala natin, Bagyo. Sa kainit to. Ang ating panahon. Anyway, here's Bagyo para sa inyo. Pang-welcome ko sa inyo tanan. Welcome. Good afternoon. This is Tita Regine sa Kahapon Lamang program. Kapag ikaw ay nalulungkot sa iyong pangarap na di mo maabot-abot, bigang-biga na ang iyong loob at ang damdamin mo'y pagod. Darating din ang pag-asa, panahon ay mag-iiba. Sundan mo lang ang ihip, sundan mo lang ang ihip. Tulad ng mga ulap sa langit, papatakarin at aambon. Pag bumigat, bumilis, di mapigil. Hahampas ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat, kumukulot. Umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo. Kapag ikaw ay nangangamba sa buhay mong baka nga patungo sa wala, loob mo ay may dalang kaba, ang dami di makahinga. Asang may sasigip sa'yo, panahoy kaibigan mo. Sundan mo lang ang ihip, sundan mo lang ang ihip. Tulad ng mga ulap sa langit, papatakarin at aambot. Bumigat, bumilis, di mapigil. Hahampas ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat, kumukulot. Umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo, pag ang mundo'y basan at ka'y nahihirapan. Tumingala sa langit, tunugutin iyong tapang. Oh, tulad ng mga ulap sa langit, papatakarin at aambon. Pag bumigat, bumilis, di mapigil. Hahampas ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat at kumukulot. Umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat, kumukulot. Umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo. Bagyo. Ika'y isang bagyo. Bagyo Ian Bryle para sa inyo mga kabombo. Ano gid ba lang ang pinakamabaskog nga bagyo sa inyo kabuhi nga nag-abot
Pwede ma-share diri sa KLP. Welcome again mga kabombo. 23 minutes after 2 o'clock. Ari na kita sa pagdulong sa inyo sa ating mga very interesting stories. Ari gali ang part 1. Susulat ni Lola Nena sang Iloilo City. Remember, ang part 2 ang nauna naton basa and it was all about her mother. How she took care of her mother. So, ari na ang part 1 and we would like to thank her for the pictures na ginapid niya diri sa aton. Salamat, kid. Dear Tita Regine. Kumusta ka mo dira? Kag ang makaubdanan mo sa bombo, ang akon nga kasaysayan, umpisahan ko. Sa gamay pa ako, tita, napulo kami ka mag-ululutod, kag ako ang agot, tapos may kapid ako, lalaki. Tita, napatay si tatay, 6 pa lang ako katuig. Si nanay, 40 anyos lang. Sang nakatapos ako sang elementary, nagkadto kami ni kapid sa Manila. Si nanay, nagapanglabada, para nga may panggastos kami. Sang sa probinsya kami, Lunes, tubto Biyernes, ara kami sa neighbor ni kapid. Dira kami ginapatulog ni nanay. Sabado kag Domingo ang pauli niya sa amon. Ginakantawan kami sang tag-iya sang balay. Kay ti every morning kag kada gabi ginadala namon ang amon nga habol kag ang ulunan do mga ita o kun ati kami. Titagin pa, eskwela ako sang akon nga magulang, si Manong, kag si Kapid. Nang arkila kami. Pero, 3rd year high school ako, nangasawa si Kuya. Naakig si nanay. Hindi pa ako tapos. Nag-working student ako sa gabi, tapos may amo ako sa adlaw. Nag-working student ako, sa gabi may amo ako, sa adlaw, nagasulod ako. Tubtub nga nakatapos ako. Kabudlay, Tita Regine. Kapoy na ako, kay kadamo sang mga ginapangsugo sang mga amo ko. Gabi na ako nga makatulog. Puyat na ako at pagod. Parang hindi makaya ang mga tinuturo sa amin. Pero, kinaya ko talaga. Hanggang makatapos ako. Si Kapid, elementary ang natapos niya. Hindi ko na siya masarangan nga paeskwelahon. Ang ginapamensar ko, kung makatapos ako, makatrabaho, para nga makabulig kay nanay, pambayad sa balay, kag pambakal sa pagkaon. Una ko nga ginsudlan nga trabaho, isa kada ko nga grocery sa Paco, Manila. Sang ginsulod ako sang amon nga neighbor, in-check ang tag-iya sang among grocery store, ambal niya, kung kabalo ko na ako mag-isip, kag mag-total. Tita, nagkuha siya sang papel, pinasulat ako, kag pinatotal niya ang mga sinulat niya. At nasagot ko rin lahat. Okay na, pwede na ako nga makaumpisa pagkabuas, kag stay in ako, tita. Napasagot man si nanay, bangod nga malapit lang ang grocery. Hambal sa akon, sales lady lang. Pag may mga tawo nga magbakal, ilista ko lang kag sumahon kung pila tanan ang iya nga ginbakal. Dapat intsakto tanan. Titita may naga-check para wala sang sala. Kung sala ang total, ibuhin sa sweldo. So sa nagdugay ako, kung may nagatawag sa telepono, ako ang ginatawag para nga maglista. Ti kadamo, Tita Regine, do hindi ko kaya sumahon tanan. Malaking pera na. Binigay ko sa in-check. Siya bahala maglagay ng presyo. Pero nakaya ko, tita, ang mga orders na pinalista sa akin. So nakita sang in-check nga mapisan ako, mabuot, maasahan. Ako naman ang iya nga ginasugo nga mag-deposit sa bangko. Inakulbaan ako, tita. Kay kadamo sang kwarta, ginapoto sa newspaper, pero ang kwarta ara sa sulod sang brown envelope. Kag ginatawgan ang bangko kung maabot na ako. Amo na siya ka-istrikta, kahigpit.
Isa pa nga na kulbaan ko, nabalang akong nagatulog kami, 20 kami nga mga babae, may lock sa second floor, kag first floor may lock man. Ang mga lalaki sa balay sang incheck nagatulog. Kung maglukso ka, patay ka gid. Di pamensar ko, basi kung may sunog, tinakulbaan ako yung maglukso. So nagpaalam ako sa incheck. 8 buwan akong nagtatrabaho sa incheck. Hindi niya ako pagsugtan. Si nanay nagkuha sang akon nga mga bayo. Hambal sang incheck kay nanay. Hindi ko na ako maghalin kay ti maasahan ako. Mabait, masipag. Ti sabat ni nanay. Damo man da, pwede mo nga makuha. Sobra pa sa anak ko. Nga ang hindi mo paghihatag ang mga gamit sang bata ko. Nga ahaw, may utang siya. Ti sabat sang incheck, wala. Wala naman pala. So, ibigay mo. Dahil kung ayaw mo, tatawag ako ng pulis. Kaisog kay nanay mo, no? Kinulbaan ng incheck. Ginhatag niya ang akon nga mga bayo pag mga gamit. So, tita, every tapos ng bulan, ako na ang nagabayad sa balay, nagabakal sang pagkaon, kag hindi pwede, nga wala ako sang obra. Bangod, ako na ang ginasaligan ni nanay. Mayo, kita naman ako sang obra sa tindahan sa Paco. Mga bayo, no? Mga damitan. Sales girl naman ako, tita. Napakahirap dahil sa tanghali, kukuha ako ng pagkain sa Santa Ana para tanghalian ng ama ko. Tapos, nagbabalat ng bawang kung walang tao. Nasusunog ang aking kamay. Grabe ang ginapanitan ko pa nabalat, Tita Regine. Isa kakalalaw. Ubos ko na panit, sunog talaga ang kamay ko. Isa lang ako kabulan, naghalin ako. Basta may pambayad lang ako sa balay. Kinaya ko talaga. Yung kaibigan ko naghahanap ng yaya, 2 kami, sa Makati naman. So masaya ako, tita, dahil gusto ko talaga, may trabaho ako. So kusang gindala ako sang friend ko, ginpakilala ako sang friend ko, ti damo ang interview sa akon, siling niya, ang mga yaya, nagaluto, kag dala na da ang pagpanglaba. Tinaguo ako, tita. Ang ginaisip ko, nga may pambayad lang ako, no, kada tapos bulan sa balay. So, tita, ako yung ginabantayan, 2-year-old. Ang sa kaibigan ko, 5 years old. Tita, umaga pa lang, gumigising na kami. 2 ang balay, isa sa Makati, ang isa naman sa Parañaque City. Ang mga ginikanan sang bata, ga-office. Kung adlaw, ang mga lola sang mga bata, amo ang kaupod namon. Ginadala namon sa plaza ang mga bata sa aga. Kag pag-abot namon sa Makati, didto ginapakaon. Ti mga mapida, Tita Regine. Kung mag-abot kami sa balay, ginalantaw sang lola ang pagkaon. Kung may buhin, wala. Kung gamay lang, ay akigid ang lola. O ay kuno namon ginapakaon ang mga apo niya. Tita, malain ang mga ugali nila. Pareho lang ang ginikanan ka mga bata, mahilig mamuyayaw. Ginabuyayaw kami, gamay lang nga sala. Kahibi kami, kaakon amiga. Tapos, sa kusina kami gatulog. Dukot ang ginapakaon sa amon. Sa hapon, nagapauli kami sa Parañaque, Galaba, Gadigamo, patita. Galaba kami, ara sa ibabaw ang mga bata, ang mga ginikanan nila araman, may naglagapok, bawdako gidang ako na kulba. Ang gamay nga bata, tita, nahulog sa hagdan, galigid. Basa bala ang kamot ko, nagdalagan ako, ginhingagaw ko sa lo. Kaya abi ko, madiretso sa idalong. Kataas bala, tita. So kami pag ginakigan, damo nga buyayaw. Ang tanga-tanga namin. Ti mayo lang, tita, ang bata, nakahibi. Ti wala man na ano, kay galigid pa idalong, nasagang ko, nga hindi siya mahulog sa idalong. Gahibi kami, nagrason ako, tapos hambal niya sa akon, sasagot-sagot ka pa, walang hiya ka, ang bobo mo. Grabe. Iyak na lang ako. Hambal sa amiga ko, mag-day off siya ko no. Ma-day off ko na siya. Tiyamba ko, biyaan mo ko? Sabat niya, oo, mag-day off ko, hindi na ako magbalik. Hindi ko magdala sang gamit ko. Ibilin ko na.
Sus tita, ako ang nabilin. Kagapamangkot ang ama ko, ambal niya. Nga wala nagbalik ang upod mo. Ti sabat ko, ang buta, way ko kabalo. Nagalit. Sili niya, kasi nagistoryanay ka mga duwa. Tita, ang 5 years old nga bata, ginsugo ako sang lola niya nga paliguan. Tita, sang ara na kami sa sulod sang CR, ay nako, una pa ako yan nabasa. Ginbubuan ako sang bata katubig. Basa gid bala ako, tita. Tinangakig ko sa bata, bal ko sa iya nga angaging basyahan mo kuya tubig. Ay gakadlaw lang siya, bal ko sa iya. Sadyahan ka pa, salbahi ka. Abi mo, hindi ko di maghalin. Bayaan ko kamo. Mugali na nga wala sang may nagatiner diri sa inyo nga yaya kay ka mga lain sa inyo. Hala tita, nagdalagan siya, bali sa lola niya, ginakigan ko kuno siya. Totoo naman, sagot ko sa lola niya, siling ko, tigin basa niya ako. Dapat ko no, wala ako ginakigan ng apo niya. Ara naman, buyayaw niya naman ako. Hawa ko sa iya, mahalin ako ma'am. Tingnan, hindi pwede, wala yaya di. Tiyambal ko, mangita ka mo eh. Para nga paghalin ko, may upod ka mo. Nagahibi ako pero nagasabat ako sa iya, Tita Regine. GA ko na ako, ang tanga-tanga ko, at bobo, walang alam. Sa isip ko, tita, mahalin, gid ko ya. So, naka 2 months ako. Paghalin ko, wala ako na nakita ang nagbulos sa akon. Pasalamat ako nga finally, nakahalin gid man ako. Tita, tama ka budlay, magyaya. Tapos all around pa. So, nagyaya ako liwat sa Pasay City, dala paninlo kaglaba. Ang obra ko gid, tita, house girl. May yaya gid ang bata, pagwa niya. Gabusong pa lang ang mother, pag abot ko 8 months, pagwa kabata, may yaya na. Pag wala ako obra, gabulig man ako, kagaupod kung maglakat sila ma'am kag sir. Daw duha na kami gayaya, naka-uniform kami, puti. Mga mabuot kidya, si ma'am kag si sir. Every time nga magbakasyon sila sa Singapore, pagpauli na nila, may mga pasalubong gina sila sa amon. Duha lang kami sang nagaluto. Ti, maayo ang ilang batasan, kung ano ang ilang ginakaon, amo man ang among ginakaon. Tapos may bonus pa pag December. Tita Regine, 1999, ako nakatapos ng high school, nagpauli kami sa Bacolod City. Dito kami nag-estar sa tita ko, bali, utod din nanay ko. Nagbalik ako sa Manila, dito sa Pasay City. Kay naghambal ang tita ko nga mapatindog sang bahay kubo sa kaiping sang ilang balay. Tinangutang ako sa ama ko, mayo kay nagpasugot ban sila. So sang natapos na ang bayad ko sa ila, ginpapauli ako ni nanay. Dito na lang ako no, mangita sang trabaho sa Bacolod. Kag nakatrabaho naman ako sa Gilayon, dito sa Bacolod, sa isa ka mall. Nagsulat ang ama ko nga ginapabalik ako. Bangod, ako gid kuno ang nagustuhan nila nga house girl. Hindi sila yung magpasugot nga maghalin ako. Galing, hindi man magpasugot ang ako nanay. Kay ti amo na ang gusto ni nanay. Nagsulat ako sa ama ko nga siling ko hindi na si nanay magpasugot. Tita Regine, sa Mindoro City pala, nakatrabaho man ako. Ginrekomendar ako sang abyan ko, doktor. Ang amo ko, mga Chua ang apelyido. Sa butika ako, gabulig, baligya ka mga bulong. Lain sa aga, lain man sa gabi ga duty. Si Dr. Chua, gapang opera sa hospital. Pero dira ako gatulog sa may butika. May kwarto. Kaya iba niya mga kwarto, mga doctors kag nurses. Kung aga ako galaba kay uniform ni Doc Chua, grabe akong kulba. Kay damo dugo ang uniform. Nahadlok ako kadugo, tita. Ginpaisog ko ang akong huna-huna. Tapos ko nalaba, kung maglakat si Doc, ako man gatinlo sa kwarto niya. Kagapiod kakatre niya. Sus, tita, ginbutong ko ang bedsheet. Ay, nagwasaag ang kwarta. Kulba ko gid tita mo. So ginhipid ko kay may ulunan, gintungtungan ko kaulunan. Pag abot niya sang hapon, gintawag niya ako, hambal niya, may nakita ka nga kwarta. Sabat ko, oo Dok, arada sa idalom kaulunan mo.
Nagbalik ko dayon sa butika, lapit lang. Kinakulbakan gid ako. Basi bala may kulang. Dugay-dugay ara sa butika si Doc, gakurog ko, wala lang ko gapabalo sa mga upod ko. Pagabot ni Doc sa butika, hambal niya. Naga-duty aga, karon sa gabi, manyapon ta sa gwa. Kay mapasalamat gid ako. Kay ang ginbilin ko nga kwarta sa kwarto ko, wala gid iban. Wow, doon nakaginhawa ako, tita. Ay, salamat. Mga 10,000. Way kamo kabalo, nga ginatestingan ko lang kamo. Ilabinigid ang mga nagapanilimpyo sa ako nga kwarto, kung bala, masaligan kamo. Kay ti, damo, nagid ako ya, mga naagyan sa mga nagapaninlo sa ako nga kwarto. Siling niya sa akon. Siya, ako pa lang kuno ang mapagkatiwalaan. Tititain, nagwa kami, nagkaon kami sa sagwa. Kaupod ko man ang mga kaupdanan ko, ara man si Doc Chua. Si nanay, may sulat. Nag-abot nga ti mapauli ako kay may sakit ko na siya. Puli ko dayon tita. Pag-abot ko si nanay, daw nanghihina, na LBM siya. Hindi na ako ni nanay pagpasugtan nga magbalik sa Mindoro. Si Doc Chua, taga Manila, sa Bulacan, may dalawa siya na anak, super bait. Dito ako ni Doc ginpa kadto. Pag-abot mo, naka-carpet sa sala, tigin uba kong tsinelas, kagin bit-bit pasulod. Nahuya ako, tita, kay kamanggaranon sa ila. Dito ako ginpatulog sang anak niya nga babae. Abaw, aircon. Tulog na sila, tita. Nagwa ako. Dito ako yung nagtulog sa sala. Kay gakurog ako sang tugnaw. Pagkabugtaw ni Doc, nakita ako. Upo dya iya nga bana, niya. Nga kayo nagtulog. Ti hambal ko, kay ti tama katugnaw sa sulod. Gakadlawanay sila, Tita Regine, kay ti hindi ako sanay sa aircon. Tapos, pagbalik namon, nagbakasyon ang mga doktor sa Baguio City. Gindala kami nga mga sales girls sa butika. Kag isa na ako ang nakaupod. Kaupod ang mga anak sang doktor, isa dito kami ka semana. Ay, napakalamig naman. Nag-iinit ng tubig bago maligo. Masaya dahil nakarating ako ng Baguio City. Yan ang aking karanasan kay Dr. Chua. Kita balik to sa hindi na gusto si nanay nga magbalik ako sa Mindoro, bangod nga nabudlayan siya, kung may sakit siya, malayo ako sa iya. Tita, ginsugat ako ni Doc Chua sa balay. Nasiling niya, mabalik ako kay tipa eskwelahon niya ako. Abi mo, hindi lang isa o ikaduha ang pagsugat sa ako ni Doc Chua. Pero tiway na siya mahimo, kay hindi gidya magpasugot si nanay. Doon naluoy, magani ako kay Doc Chua. Si nanay man sa gihapon ang masunod. Tita, sang ara na kami sa Bacolod, may bahay kubo na kami, nga amon niya estaran, masadya ako kay tika upod ko na si nanay, kagang akon nga kapid. Pagtapos ko sa trabaho, sa may mall sa Bacolod, nagtrabaho ako sa isa ka prutasan, dito man sa Bacolod. Mabuot ang amo ko, duha lang kami gabantay, babae man ang upod ko, tita. Kada biyernes sa sweldo, tag 200 ang adlaw. Di may 1,000 pesos ako, bakal ko bugas kag sudan. Ang sobra, gintago ni nanay. Hasta, nakabakal ako TV nga gamay, para may lantawan man sila ni Kapid. Gasikad ya si Kapid. Titatlo lang kami kapangabuhi. Si Sir Bermeo, mabuot kid siya, mabinuligon nga tawo. Ang pwesto niya duha, isa sa Libertad, kag isa sa Sanitarium Hospital. Sa Libertad, si Sir Bermeo ang gaupen kun aga, hasta na maghapon. Gakadto lang siya kun hapon sa Sanitarium para magkuha sang amon benta. Kun kaisa ako ang gadulong sa Libertad, kun maghambal siya nga idulong ko. Sa ulihi, tita, dito niya ako ginababantay sa Libertad. Dako pwesto niya, may shake pa kami. Hindi bugalon si Sir Bermeo. Siya pa nagalibod sa isdaan ka shake. Doa man kami ga shake. Kung mo orders, gabulig na siya. Isa lang bata ni Sir Bermeo, doktor. Ang iasawa, principal sa elementary sa Bacolod.
Kung wala na sa obrahon, gatses nga hampang, may upod man na siya. Daw bata niya ako. Kung may galangulango sa akon, ginahambalyan niya na nga, hindi nila ako paglangulanguhon. Ti wala gid sila galangulango na. Isa ka bes, hambalan niya ako, ano birthday ko, kag ano pilyado ko, kay ma-apply siya kuno sa SSS, kag PhilHealth. Titita sabat ko, hindi lang sir, sige na, yatag lang sakon, ako ang mahulog, kag ako ang ma-apply, ako bahala. Hindi, gikuya tita mo, kay nahuya ako, tihambalan niya ako, na kung maghalin ako, sihon ko lang, kag hindi gid ako maghinulsol. Baw nagmatuod tita, naghalin ako, kay ako na ang ga-open, alas 5 sa aga. Sus kung maghalin ako sa balay, naagyan ko, agin lagas ako ka mga hubog, duha sila. Sus, do hindi ako kadalagan tita, sa sobra ko nga kahadlok. Ang mga ido, gapang lagas man. Nagbakasyon ako sa magulang ko sa Iloilo City. Tita, 6 months man ako kay Sir Bermeo. Pag abot ko sa magulang ko, tita, hambal niya, apply ka sa mall. Nag-apply man ko. Bambokris na flash ta ang mga pictures na, no? Nabaton man ko sa Borloloy ka mga Muslims, pero sa sulod ka mall. Sige lang, para makapauli ako, tapos bulan, kanday nanay, kag sa kapid ko. Para nga makabakal man ako. Bugas gid, ang una kong ginabakal. Sunod, ang mga kinahanglanon sa sulod balay. Tita mo na tanan ang ako naranasan sang nag-obra ako kag pag-atipan ko kay nanay. Ang importante, na-share ko gid sa imo Tita Reg, kay palangga ka ni nanay. Kami ni sa sulod balay. Tanan kamo da nga mga kabombo, idols gid kamo. Kag ikaw ni nanay Tita Regine, gusto niya gid ikaw makita. Tita, puwerte, naging kalawig nga akong sulat, no? Basi duha na kaadlaw mo matapos. Tita, one day man lang. Kaya kung damo sa labaw, pasensya gid, kay buron na akong mata. So, ikaw na lang bahala, Tita Reg, na mag-intindi sa akong naagi. Love you, Tita Reg. Tani magdugay ka pa doon sa bombo, kag maay lang pirmi imo lawas, ara ang Ginoo nga magaubahay sa imo, tita. So, madamo gid nga salamat, namian gid si nanay, kay imo tingog adlaw-adlaw ga pamati gid siya. Ang imo tagahanga, Lola Nena, sang Iloilo City. Ginapasalamatan ginaton si Lola Nena sa mga pictures. Actually, damo siya mga pictures, no? Ginapid rin sa aton. Ara siya, naghalok sa iyang lola. Kag iban pagid niya mga pictures diri nga kaupod niya ang iyang mother. Ang gin-share niya diri sa aton. So, gin-xerox niya lang yun, no? Anyway, thank you so much, Gid. We can feel how important your mother is sa imong kabuhi nga kung ano ang ihambal niya, nagapati ka gid sa iya, no? Especially kung din ikaw niya luyag nga magkadto, and especially sa tong time na gusto niya nga mag-obdanay na kamo kay malain ang iyang pamatsyag. So isa lang gali ka angga ni nanay mo sa imo, as in water ka pa kag magtubig. So, super love na love mo gid ang imong mother. Ada, no? Gina-flash ang iyang mother. Beautiful si nanay, no? Anyway, madami gid salamat sa imo, Lola Nena, sa Iloilo City. Supposedly, amo ni giling una itong ginbasa. And then after that, no? Parte na sa kay mother mo, kung paano mo siya ginalagaan, kung paano siya nga nadula sa imong kabuhi. But anyway, salamat gid katama sa mga istorya nga ini, nga imo gin-share diri sa aton, and kabay. Nagapamati kagidira. Thank you, Lola Nena, sang Iloilo City. Magabalik ang kahapon lamang program with more stories to be shared with you. Ang oras naton, 47 minutos, makalipas ang alas 2 sa hapon. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue ka green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo.
Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami isang legs ng isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Atensyon sa mga mahilig magamit ng aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit ng aircon, agud nga mabuhinan ng init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas ng impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Ang sesame kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response, kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong nga dugo. Hindi lamang sa genes o kuntugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon,
ang hair loss sa mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o ang particle pollution ang makatugas ang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita. 6 minutes before 3 o'clock, mga kabombo, aring ang aton nga second daily draw winner for the day sa Buena Mano Salvo Year 17 promo. O, makinig ng maigi dahil i-announce na ang daily winner sa Buena Mano Salvo ng Bombo Radio at Star FM. Yes, Tagala ang aton nga winner. Tagala Paz. Congratulations sa aton nga lucky winner. Nag-apid sang Bioderm germicidal soap bilang iya nga proof of purchase. Ang iya nga edad 54 anyos. Congratulations sa taga-barangay Kaingin, La Paz, Iloilo City, Lydia Dumagpi. Congratulations sa imo, Lydia Dumagpi, isang barangay Kaingin, La Paz, Iloilo City, 54 years old, may proof of purchase nga Bioderm germicidal soap. Kanto na di, clean lang imo nga mga premyo, nagahulat na diri sa imo nga 500 pesos nga cash, kagang imo nga limited edition, special edition nga transistor radio from Bombo Radio nga wala naka-lock sa isa lang ka istasyon ang dial. And kung meron ka nga radyo, nakalock siya sa isa ka istasyon, dala diri, islan ina. May idugang sa imo, nga 500 pesos nga cash. So, kato na di, Lydia Dumagpi, isang barangay Kaingin, La Paz, Iloilo City, our second draw daily winner. Pwede pa ni ang isa natin ka-letter? I guess so. From FB sa Nueva Valencia, Guimaras. Actually, wala siya yung code name. Naging butang akon-akon na lang. Basta ma'am ha, balay mo na niya nga kung taga Nueva Valencia, Guimaras. Ay, may picture siya. Sige, amayo ginaa para nga ma-identify man niya nga iya niya. Ako na lang di ma'am nagbutang ha, kayo ka nagbutang sa imo dira nga sa imo dira nga code name. Sige, pero salamat sa picture. Siguro sa pagbasa. Dear Tita Regine.